ug sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa squad
score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masami himo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibe. Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligid sa tayong alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto, pizza 8 sa bulan sa Setiembre 2022. Wibis karon na daw, Wibis edisyon sa ito na pagpangalagad. Liwat ang makita magadulong sang pinaka mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Tugtog kita sa tagda nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong ito pag-updahan kita sa aton ng mga Bumbo reporters. Subong man sa aton ng mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Welcome natin aton mga tagpalamati sa bilog ng Western Visayas. Subong man sa aton mga tagpalamati sa bilog ng kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bumboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bumbo mobile app. Sa karon banwa, makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live. Kag subong man sa YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Sa atong karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Kapitan Barangay Sumag, punong Barangay Carmona, ginapasalamatan ng gipatindog nga merkado siya nga barangay. Nakapadi-congest ini sa trapiko bangod may area kung gilingon nga parking area. Samtang public hearing sa Banago angon sa proteksyon o kon sa proyekto ni Councilor Gonzales ginpatigayon siningaga kag may aras ang paglinalisay nga natabo. So no information nga ito na baton. Ibalon ta ni karon dugay-dugay pagi sa kay Vice Mayor Elsin Familiaran kung ano gito ang natabo sa sining public consultation nga ginapatigayon mga kabanan dito sa may barangay Banago. Na Negros Occidental Police Provincial Office ginpabakod ang kampanya kontra kriminalidad pagi sa pagtukod sang Joint Anti-Bank Robbery and Cybercrime Council. Kag sa ato naman nagapanguna nga mga balita nasyonal, sa ato ng mga top stories of the day. Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nakabalik na sa Pilipinas gikan sa Singapore. Kag sa iya nga pagbisita sa Indonesia kag Singapore, ang total nga balor sa investment nga iya nga pledges abing no ginapromisa sa iya nga mga investment diri sa Pilipinas naglabot mga kaibigan sa $14.36 billion. Di may man tani kon matigayon gid ini no kay ini pledges pa lang ini sa pila ka mga business sector sa amo yang mga kapungsuran. Di tanaw naton ko matigayon kay amo man ikasami naton nga mabatian sa tagsa nga mag-state visit ang mga presidente, mga nag-ililigad naton nga presidente sa pungsod Pilipinas. Kada mag-state visit sa kundi mga makapungsuran, may ginadala kuno nga mga binilyon ka dolyar nga mga investment. Pero daw wala nato mabatyagan kamay pa nga sa sining administration ni Presidente PBBM o ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Matigayo na no nga ining ma-convert gid ni siya into reality ang ining pledges no kaysa subong naglabot sa $14.36 billion ti pertika dako ning investment mag-amo sini kabay pa nga mangin successful o kon makaangkon sang katumanan ini tanan. Sa balita international, European Community may dugang $5 billion nga financial assistance sa Ukraine. Amin nato nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato nga pangalagad karon sa pang-Webis edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Samtang karon dugay-dugay sa pila ka porsyon sa ato nga pagpangalagad. Maging kaupo naton Banwa ang head mga kabiyanan sa Department of Social Services and Development, Ma'am Pasit Tero, ina may kantanan sa reklamo sa nagligad may nagpadulong diri nga
isa ka organisasyon sa mga PWDs. No, may mga person with disability na may ginreklamo sila sa isa ka staff ni this is the head Ma'am Pasit Datero na may ginamaka-explicar ang aton nga head sa DSSD kung ano ning sistema sa mga organisasyon sa mga PWDs kaya paano ini ginabuligan sa social sa Department of Social Welfare and Development. Karon man dugay-dugay sa pilang porsyon sa aton pagpangalagad maging kaupo na nato si Vice Mayor Elsin Familiaran. Magwala kita sa update no sa isang public consultation yung patigayon kagina dito mga kabiyanan sa barangay Banago. Sa mangin kaupo man naton karon no i-try naton kung makakonek kita sa kay Mr. Jan Chong ipaintrahon tabla sa investigasyon ng task force kasanag para dasigay para labot din sa ombudsman kung may arasan dapat nga ipalabot kung may argument sang pila ka mga violations dasig mapalabot sa office of the ombudsman. Kaya kung kisa daw ay natasalig sa pila ka mga investigating body sa atong gobyerno kay kadugay kag mapasaka ang kaso. May nang ipasaka dayon ang kaso kung may aras ang violation ha. Way matawag sila nga pasaka na dayon subong kaso. Kung sa findings may aras ang violation kag nagkadapat gid nga magasabat ini siya sa proper forum. Maayo gid nga may aras ang pribado wala nga makabig naton nga isa ka pribado nga organisasyon nga ang katuyuan o kung may katuyuan nga bulig sa gobyerno sa lagas sa mga katiwalian na nagkatabo sa gobyerno o natay tugyan para nga dasigay din ang trabaho. 29 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 11. So man ang kabugusan sa pila ka mga balita, isyu kag topiko nga aton pagtalakayon diri sa pang-wiwis edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Pila na lang ka adlaw subong kag Christmas na Bumbo Harold. Christmas in the air, you can feel it everywhere. 108 na lang, no? 108 na lang kaadlaw ang nabilin kag Pasko na. Kadasig lang gid sa paglakad sa mga inadlaw. May ara nga excited na nga samtang nga nagaligad ang mga inadlaw nag-amat-amat ang ilang excitement. Samtang may ara yang nga daw wala ma-excite. So samtang nagaligad ang mga inadlaw. Depende na sa kuan depende man sa kada individual kung ano ang mga rasunes o sa ginatawag nga pagka-excited na sa sining palabuton nga Pasko sa aton nga Christmas countdown. 30 minutos banwa ang nakaligid sa tag ng alas 11. Diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto kagina temprano pang kalibutan may isa na kabangkay nga nasapwan no. Dito sa may area sa Barangay Alihi, Sigadalan, ginalid lang yung bangkay sa isa ka babayi. Wala pa rin may baluan ang identity. Sa sining nasabit yung bangkay. Kasi kung sino da may miyembro sa pamilya nga wala makapauli kagabi, pag-iangot lang kamo sa aton mga kapulisan sa police station number 7 kay may isa ka bangkay sang babae nga nasapuan na kagiina. Wala to sa identity. Makita karon sang update sini basi na identify na. Pero tiyan mo ni no ang daw may ari ni siya kuga sa liog. Pero tinga pag patay mo kuga sa liog. Ang posible kinamatay sa nasabit yang biktima. Wala pa man sang patimaan nga ginlugo sini kay intact man ang iya mga ginasuksok. Pang ibabaw ka pang idalom nga short nga pikit lang nga short ara pa man intact man. So hindi pa masiguro naton no kag hindi pa wala sa may makita nga patimaan nga ini ang ginihimuslan. Kuha naton karon dugay-dugay ang detalye sa siniya nga report kag pinapaka mga report gikan sa patrol. 32 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 11. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa udto.
Standby lang kamo kay base any moment from now, base any time from now, may ara na sa identity atong atong nasapuan nga bangkay sa isa ka babayi dito ya sa dalan sa area nga nasakupan sa barangay Alihis. Diri kita anay banwa sa sining pag-abot sang aton nga presidente pagbalik diri sa pungsod Pilipinas. Ginapabugal gid ni banwa ang ining pila ka mga nadala karon nga investment nga naglabot sa naglabot mga kabayanan sa 14.36 billion dollars US dollars ang investment worth sa nga investment no ginpromisa away pa man ini ginpromisa pa lang no nga i-invest diri sa pungsod Pilipinas. Ti amo ni ang sa nasilingan naton amo ni ginbunga sa pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos sa duha ka mga kapungsuran ang Indonesia kag subong na Singapore. Tiko na matigayon makatabang-tabang ini sa nagasarurot naton nga ekonomiya sa aton nga pungsod Pilipinas sa subong yang nga administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos nga grabe gid ang grabe nga kabudlayan ang sininga ginpanubli gikan sa naglikat nga administrasyon. Ilabi na gid ang ginpanubli nga puwerte kadako nga kautangan. Nga daw kabugat na pasaano nang ini mga kautangan sa pungsod Pilipinas. Plus pagit subong abi nga nag-timing man sa kinagamo sa Ukraine kag Russia pagsaka sa presyo sa gatong kag subong ang pagsaka sang balor sang dolyar. Imagine nyo banwa ang kambyo anay subong sang dolyar kay balo kamo kung pila ay isa ka dolyar katumbas sa 57 pesos sa aton. Butsing ganon nagnubo ang balor sa aton nga kwarta. Di ko magsiningkit nga ti pabor ganini sa mayo ganini kay taas ang kambyo anay. Di mayo kay taas ang kambyo anay kay ang mga OFWs natin nga nag-earn sang US dollars. Tinami kay dako ang mapadalan sa pamilya. Pero sa gyapon apektado ini sa banwa kay butang tatuod dako ang ilang nga income, dako ang ilang nga kinitaan, dako ang balor sang dako ang kambyo sang dolyar, pero banwa magamahal naman ang aton nga mga balaklon, no? Magamahal. That's why kung panilagan yun, pag grocery bla ka mo subong kay nagamat-amat mahal, kag magamahal pag ang balaklon. Tuga sa sining inflation nga tuman kataas. So, bisan pa OFW ka, apektado ka magyapon kay may pamilya ka di sa Pilipinas nga nagagastos sang kwarta ka nagapamalaklon. Kay hindi waya nagabrato yang balaklon mo. Nagasaka lang mga kabyanan, mga kabumbo ang mga balaklon. Imagine nyo na bisan pa nga matapos ang konflikto sa Russia kag Ukraine, kag mastabilize ang presyo sang gasolina, sang gatong, mahal magyapon ang pagmaligya sini sa aton sa mga oil companies, kaya mga oil companies naga-import sang gatong mo, naga-import kita sang krudo, gasolina, naga-import kita, di ko mag-import kita, ang ginagamit natin sa pagbakal sang pagbakal sa mga ginimport naton nga langis, dolyar ang ginagamit naton. Di kung sang una, ang balor sang isa ka dolyar, 40 pesos, but singanon, kinanglano mo lang ang 40 pesos para nga makabakal ka sang, kinanglano mo lang 40 pesos sa pagkambyo sa isa ka dolyar, but singanon kung ang balor sang imo gasolina, butan tabi ang balor sa isa ka gasolina, isang gasolina nga baklon mo, $1, so 40 pesos lang. Sa subongya, ang imo nga $1 nga gasolina, ang imo ipagwa nga kwarta, 57 pesos. Amo na ng diferensya. So, buti ganon, may rason gid nga magpasaka sa gyapon ng mga oil company sa presyo sa gasolina kag krudo kung sa tion nga masyado kataas ang balor sang dolyar. Di apektado gyapon kita tanan kay dependent kita sa importation. Kag ang tanan nga mga produkto amo nang ginarason kung sa ilang pagpamahal sang presyo kay tungod nga mahal man ang gatong. Sige, dali lang, balikan ko na karon dugay-dugay ang pila pa ka mga diskusyon naton. May kanta na sining 14
masubra 14 bilyones ka dolyar nga worth ang investment nga natala nga ibubo di sa Pilipinas. Kaya may aras ang flash report si Bumbo Carla may defensor. May isa kasunog nga nagluntad sa sining nga matinion. Bumbo Carla, please come in. Yes, Bombodan, mayroon naman sa isa kasunog na nagluntad sa area sa barangay Villamonte, Bombodan. So far sa subong way pagkikita initial information kung ano ini ang sunog residential balaw kung kung ano lang dira Bombodan. So subong padulong naman kita sa area Bombodan, sa area sa barangay Villamonte. Aha. Sige, yes. Kadamo ko no sang fire truck ay diri sa comment section sa Facebook Live. Now daw damo kuno sang fire truck nga nagagi basi dako ang sunog la. Yes, sa mga ganit pang badanoy nga gawon naton nga padulungan ng area kay basi kung dako no ang nagluntad nga sunog Bombodan. So kamay pa no gamay lang ini Bombodan no kay kung kaisa ang gakatabo diri Bombodan na damo ay nagaresponde gid sa aton nga mga bombero kumbaga alerto gid ini sila sa pag-responde Bombodan. Okay, sige. Salamat gid Bumbo Carla. Bombodan para sa flash report, ini si Bumbo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla may defensor. Balikan natin karon na dugay-dugay ang pinapakadetalye sa sining sunog nga nagluntad sa sining matinion. Magabalik kita banwa pagkaligid lamang sa pinaka-importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line. Pabalik na mga kabiyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Balikan ta tudugay ang sunog, no? Dira sa may area sa Barangay Villamonte. Pero diri kita na sugpunan naton tong ginatalakay naton kagina ining mga investments, no? Ni nga dala o kung resulta sa pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos sa duha ka mga kapungsuran ang Indonesia kag Singapore. No, sa nasilingkod na mga 14.36 billion dollars nga balor sa investment, no, kung matigayon ini. Katumbas ini Banwa, kung i-convert na naton sa Philippine peso, ang 14.36 billion US dollars sa subong nga kambyoanay, nagalabot ini siya sa 800 billion, no? 800 billion pesos nga balor sa mga investments ang igabubo diri sa pungsod Pilipinas. Ano ini nga mga investments ang natalana ang igabubo diri? Kabahin diri mga kabayanan, amo ang sabahin sang renewable energy, no, sektor sang renewable energy. Di ko magsiling ka renewable energy, posible basi may magtukod diri sang mga planta sa mga solar batteries, mga kinanglanon mga solar panels, ano pagid ang tanan nga mga kinanglanon para sa renewable energy. Wala labot sa mga solar, basi may arap pa mga iban pagid nga mga kinanglanon, halimbawa sa wind energy, no? Daw diri gini ang dako nga may mag-invest daw diri sa pungsod Pilipinas. Wala labot sa renewable energy, may araman sang data centers, e-commerce, broadband technology, startups, government housing, kag agriculture. Tiyan mo ni ang maayo sa ang maayo pagid kung matigayon ining government housing kag agriculture. Tiyan mo ni ginakulang pagid sa pungsod Pilipinas, government housing kag agriculture. Ang agriculture amo ning isa gid sa ginatagan priority sang presidente sa pag-abot gid mismo sa Indonesia. Sa pag-istorya niya sa kay President Joko Widodo sa may balon sa aton matag palamati, daw kag sa kung aton karon nga analisa ron kag i-figure out hindi bala nga ang aton mismo nga presidente amo na nga nagapungko subong bilang secretary sa Department of Agriculture. So that's why nga ini basi sa subong balang basi bla kung ining ginatanaw naton Banwa nga kung sang nagliliga do ay matutukan, basi pa man lang subong matutukan agid ang sektor sang agrikultura. Pero ang ining 800 billion pesos nga investment mahimo nga hindi madayon. Mahimo nga madayon, mahimo nga hindi madayon. Kay ini mahimo nga magbago pa, basi pa man ang it's either nga basi madugangan or basi mabuhinan, depende sa implementasyon sa mga kasugtanan nga madihon sa aton gobyerno kag subong man sa sini mga investors. Amo ni ang isa sa mga ginalantaw, no? That's why nga siling naton bisan pa nga nagdala ini siya sa amo ni kadako nga balor sang investment, pero kuan pa lang ni pledges pa lang ini. Way pa niya siling ara na gid nga pag balik sa presidente, basi bla sa imagination naton nagsiling ang presidente may gindala nga 14.36 billion US dollars ng investment, basi naga-imagine na kitabla nga sa eroplano ginsakyan ni Presidente Bongbong Marcos, basi ato na yung sinako-sako nga kwarta la. Wala wala pa na ang kwarta, no? Nga ginsiling naton nga 800 kung i-convert na sa piso,
malabot na sa 800 billion na pesos. Wala pa na ya. Wala pa. Mahimo gani nga basi mabuhinan or madugangan man or mahimo hang iban diri nga mga investors maatras man. Depende sa kung ano ang mailisugtan mga kabyanan sa aton nga gobyerno kag sa sini nga mga foreign investors. Suno sa payag sa aton presidente siling niya, we look forward to doing the detailed work that is necessary to bring all of these proposals to fruition, and that is what we all now going to bend ourselves to this work. We will not stop until we can come back and say that these MOUs or Memorandum of Understandings and letters of intent would bear results. Ti wala pa kinahanglan pang ayuhon ning maayo gid ang pagdihon sa aton nga mga Memorandum of Understanding, mga agreement kag iban pa nga mga necesidad nga mga hilimuon sa pagpreparar sa program of works kag sa pagtanyag sini sa mga investors para nga makasiling man sila nga okay, may worth man nga mag-invest kita diri kay may ara man kita sang return of investment kung mag-invest kita sa Pungsod Pilipinas, tiyan mo na siguro kung makasugod na kag makapirma na sa kontrata, ina na siguro makapalakpak kita nga amo na iniiya. Sige. So siling sa aton nga presidente, siya sa simple lang niya nga kwan, sa simple niya nga pag-explikar sini, kinalanon gid nga makaangkon sang mabungahon nga pagtransaksyon ng aton gobyerno kag sa sining mga prospect naton nga mga investors. Gipasalamatan naman sang presidente ang nangin mainit nga pagbaton sa iya nanday Indonesian President Joko Widodo, Singaporean President Halima Yacob kag Prime Minister Lee Hsien Loong para sa ilang para sa iyang gimpatigayon nga inaugural state visit. Okay, this time mga kabyanan, ari na ang panumalik report sa patrol. Bumbo Carla, please come in. Yes, Bombadan, lagi kita diri subong sa may Greensville 2, Barangay Villamonte. Bombadan, ako sabihin na may nagaluntad diri nga sunog kag information nato na Bombadan is residential, no? Sa subong te may ari diri sang ano din ang fire truck, no, sa Bureau of Fire kag sang teka lang hidbong badan kay medyo malayo-layo kita sa atong sinigagin panaugan. Subong nga Bombadan ti makita na diri naton under control naman ang sunog kag na lang gid naton ang area atong ay kamusta ang sitwasyon sini sang naluntaran sang sunog Bombadan. Subong ti under control Bombadan. Okay. Susunod doon gini Bombadan, no? Sa may Greensville, okay. Barangay Villamonte, Bombadan. So, sa dinapit ayon sir. Okay, thank you. So, bigid diri sa sulod gid Bombadan, no? Pero ano na ini sila, pang butong na ini sila sang host Bombadan. So kulang sumong ang kalayo sa kadumon sang fire trucks. Oo. Damo fire truck na gano Bombadan, no? Timayo man kay sabi ginakulang fire trucks kay dako ang kalayo. Subong ginakulang ang kalayo sa fire trucks. Oo. Rigid Bombadan, no, sa may di lang gid kay may gamay diri nga alagyan. Okay dang ako sa video Bombadan. Okay lang kita. Okay. So, Bombadan, sorry, dari gali pasulod, no, ang naluntaran sang sunog. Ano gidi Bombadan. So, dako gid ini, no? May gamay kita dari nga alagyan nga ginasudlan. Amang ugto, ari Bombadan, no, ang balay. Sumama yung ugto kasi may balay, ma'am. Yan, ni Christine Pinario. Oo, pila ka balay na diri ang Dua. Okay, pamilya na diri tanan mo? Oo. So, balik compound ka mo? Okay.
So, mga ano oras, hindi ma'am nagluntad ang sunog? Oras, 10? Sa sinilang girl? Oo, sinilang girl. Isa ba si Dati? Kung ano ba? Nasa nagluntad, ma'am, mga sunog, ma'am, may tao sa sulod ng balay? Oo. Pila kabilag, ma'am? So, ari, tagiya? Tagiya, sang balay. Sige, try natin si ma'am, no? Si ma'am Christine. Okay, si Mama Christine. So, ma'am, may yung ugto, si Mama Carlani. Ano mga oras? May nagaluntad ang sunog? Mga alas 11, nanawag ang bata. Okay, nagpabarangay ko. Oo. Wala ko din, bayaan ko sila. Oo. Pag ko nanawag sa sakon, matibot ko nga, lain mo nga number, galit yung bata ko, galit nanawag, nasunog ng balay. Oo. So, pila silang nabilin dala sa balay niyo, ma'am? 4 ko ka bata, ang ako, nagrangan, 5 sila. Oo, si Dina sila subong nga? Ara, sa subwa. Okay naman sila? Oo, okay din ko. Sila sa ngamon nga kilala, sa subwa. Okay, pila di ka balay ang natutupid, ma'am? Duwagod ka balay. Kay sinong isa? Iya, si Tia, kumundiyo. Kay sinong pangalan niya, ma'am? Si Virginia. Virginia naman? Pinario. So, pamilya Pinario ang nasunugan doon. Oo. Compound yun eh? Oo, compound kami din. Okay. So, Ate Bambadan, compound, no? Duwa ka balay ang nasunog sa subong mga tinion, Bambadan, no? Kung sang subong langid nga alas 12. Ako na alas 11, Bambadan. Okay, so may mamaglaton si man pangapuloy-an, no? Bambadan? Siling kumain na lang kaya ang kalayo, wala mamaglaton si man nga puloy-an. Yes, Bambadan, no? Galing kay din gid nagsugod, ma'am, ang sunog, ma'am. Sa inyo balay or sa tiyak? Sa tiyak naman, di sa tiyak. Sana na da isa guys ka? Nang iyaman mga apo, 3 sila. 4 sila dre. Mga pinakapo, apo. Mga lagpo naman din ni klase ang isa, naglakat sila ting may bilin sa balay nila. Ang apo yung isa, wala man din naglakat. Okay. So sa ginalantaw niyo, ma'am, anong ginalinan? Anong ginalinan? Sa iba't yan, sa bata ako, may naglupok sa ila, di sulod. May naglupok? Oo, basta siguro ila bitin, siguro naglupok ko ron, may siguro pag itong sunog, nagdako, pag itong kalayo. Ano, ma'am, balay, light material? Siguro, natanong gabok, ng plywood. May siminto or wala? Wala, nila, siminto, ya, plywood, na tanong nila, ya. Amo, yun yung siminto, ang bilin. Ano na sa ang bilin, ma'am? Pero sa babaw naman, ang plywood, Oo. Pero sa subong, ma'am, ano na lang ang nabilin, ma'am? Why, di wala na nabilin. Tindog, siminto. Ano na ang part sa balay niya, ma'am? Amon yung salas. Sa amon yung kusina. Okay. Di Bambadan, makita na diri naton si Ma'am Christine ni Bambadan, no, ang tagiya sa balay. So makita na lang diri naton Bambadan, ang iya na lang sili nga sala. I think may babaw man ini siya o galing kay light material man Bambadan ang babaw sang iya ang Sige. Kumpo Carla. Yes, Bambadan. Pati makuha lang ta karon sang dugang detalye or update sa assessment sa kunado ka pilagid ang damage sa gintugas sang sunog, Bumbo Carla. Yes, Bambadan. So, gikan diri, ini si Bumbo Carla may dafagpag para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla may defensor. Standby mga kabayan para sa aton Bumbo Network News. Business deal ng Pilipinas sa Indonesia at Singapore. Dito pa rin si state visit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ilang validation gagawin muna bago isapinal ang listahan. Ang Senate Blue Ribbon Committee report naman kaugnay sa sugar importation fiasco inilabas na, samantala ilang sangkot na opisyal pinakakasuhan sa Office of the Ombudsman. Ilang sangkot na opisyal pinakakasuhan sa Office of the Ombudsman. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council sinubok itong kahandaan sa lindol sa pamamagitan ng simultaneous nationwide earthquake drill. Ang House panel naman muling nagsagawa ng motu proprio inquiry kaugnayan sa illegal na importasyon ng asukal. Samantalang Department of Labor and Employment target na habulin ang bilang ng isinasagawang professional licensure exam sa susunod na taon. Sa atin pong police report, pulis doon sa Iloilo na lulong daw sa utang. Huli po matapos magnakaw ng motorsiklo ng isang punong barangay. At sa international news naman, ang suspect doon sa mass stabbing sa Canada nasawi matapos maaresto dahil sa self-inflicted injuries. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa retalye ng ating mga balita.
Bumaba ang bilang ng mga walang trabaho sa bansa noong Hulyo ng kasalukuyang taon kasabay ng pagbuti ng unemployment at employment rate ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Ang unemployment rate ay bumaba ng 5.25% noong buwan ng Hulyo, nakatumbas ng hanggang 2.6 million jobless na mga Pinoy. Na papakita ito ng improvement mula sa nakalipas na buwan na naitalang 6% unemployment rate. Nakatumbas po yan ng 2.99 million jobless workers. Pagdating naman sa employment rate, gumanda ito na nasa 94.8% noong Hulyo, nakatumbas ng 47.39 million. Mas mataas ng 5.72 million at 1.76 million kumpara sa July 2021 at April 2022 status. Sa datos noong Abril 20 or 2022, ang employment rate ay nasa 94.3%. Nakita ng pagtaas ng employment rate sa wholesale at retail trade ng motor vehicles at motorcycles, maging ang agriculture, ang accommodation at food activities, administrative at construction. Samantalang bilang naman ng underemployed na manggagawa ay nasa tinatayang 6.54 million noong buwan ng Hulyo. Mas mataas ito kumpara sa 5.89 million noong Hunyo. Tumaas din itong unemployment rate ng 13.8% noong Hulyo mula sa 12.6% noong buwan ng Hunyo. Samantala, patuloy pa rin daw ang ginagawang beripikasyon ng Department of Health sa nationality ng mga pasaherong lulan ng Philippine Airlines flight na patungong Hong Kong. Kasunod na rin ito ng ulat na mayroong pasahero na positibo sa monkeypox. Sinabi ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na nakikipag-ugnayan na sila sa Hong Kong Ministry of Health matapos na i-anunsyo ni Nepal spokesperson Shelo Villaluna na ang traveler na tinamaan ng monkeypox ay nakasakay sa flight PR300 noong September 5. Base raw sa nagkalap na impormasyon ng PAL, base na rin sa inisyal na report, hanggang sa ngayon ay hindi pa rin inilalabas ang pagkakakilanlan ng naturang banyaga. Agad naman daw ilalabas ng DOH ang mga impormasyon sa publiko sa sandaling makakalap na ang mga ito ng definite reports. Sinabi naman ni Vergere na patuloy ang kanilang intensive surveillance sa monkeypox lalo na sa mga lugar sa bansa kung saan na-detect na ang naturang virus. Sa ngayon, nasa 4 na ang kaso ng monkeypox ang naitala sa bansa ayon sa Department of Health. Ang Malacanang nakatakdang maglabas daw ng mas detalyadong ulat ukol pa rin sa mga nakuhang business deal ang Pilipinas sa Indonesia at Singapore. Dito si state visit ni Pangulong Marcos. Ilang validation gagawin muna raw bago isapinal itong naturang listahan. At nasa Malacanang si Bombo Dennis Hamito. Susuriin muli at titignan kung may kulang o may sobra na entry dito sa data na hawak ngayon ng Palasyo Malacanang kaugnay dun sa mga deal na naisara sa pagdalaw ng Pangulo sa bansang Indonesia at Singapore para sa kanyang inaugural state visit. Dito kasi Bombo Gerald, Bombo Ever ay kinakailangan magkaroon ng malinaw na ulat na siyang isusumiti naman sa economic managers at kumbaga may mga follow-up pa kasi ng mga pagpupulong at may mga documentation na kinakailangan para kalaunan ay makikita kung anong nag-prosper dito sa mga proyekto na pinasok ng pamahalaan doon sa mga negosyante at maging sa pamahalaan ng Indonesia at Singapore. Layunin nito na ma-monitor pa ng husto at may pagkumpara sa paglipas ng panahon lalo't may target din naman ang Marcos administration sa kanyang panunungkulan na makapagpasok ng mga negosyo dito sa ating bansa galing sa iba't ibang kalyado nating nasyon na magiging parte ng pagpapalakas pa ng ating ekonomiya. Kaugnay niyan, may mga ikinukonsidera din na mga bagay at deal tungkol doon sa mutual agreement na mga pinapasok. Katulad na lamang yung binabanggit na mga patakaran para sa pagpasok ng mga turista. Ganon din doon sa pagpasok ng mga negosyo at iba pang mga issue. Narito ang mga pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Busy po. Daming activities ng ating Pangulo pero at the same time, maraming pasalubong. There is a significant
number that the Singaporean authorities would like to open up to for Filipinos. Nagkaroon ng special emphasis yung ating mga health workers dahil sa tulong nila nitong pandemya. So, but pag nakuha natin yung numbers, we've asked Secretary Ople to crunch them like what we did with Sec Pascual. So, intayin po natin. Yan ang naging pahayag nitong si Secretary Trixie Cruz Angeles. Importante nga naman, Bombo Gerald, na maging malinaw yung listahan sapagkat yung kukuning mga manggagawang Pilipino para kahit papano dito ay coordinated. Yung i-hire na mga manggagawa ay tiyak na may papasukang trabaho. Hindi po pwedeng basta lilipad at babiyahe patungo doon saka maghahagilap ng kanilang mapapasukan. Kaya kinakailangan specific ang target dito, Bombo Gerald. So yung hiring ay ipinauubaya sa mga ahensya ng gobyerno para naman makakuha ng karagdagan pang mga manggagawang Filipino, lalo't napakaraming aplikanteng makapag-abroad. Pero ang problema, yung maging malinaw dapat yung trabaho nila, specific, yung kanilang magiging gagampan ng trabaho, at syempre, yung kung magkano ang kanilang magiging sahod, sapagkat yan ay parte ng, kumbaga, ay tinitig ng safeguards ng ating gobyerno para matiyak naman ang kalagayan ng ating mga manggagawang Filipino. At maliban dyan, may mga ikinukonsidera din yung issue ng pangkalusugan. Lalo't may mga certificate na kinakailangan ipresenta. Dapat yung bansang tutunguhin ay may mutual understanding doon sa kung ano yung mga proseso, dapat nagtutugma rin dito sa Pilipinas doon sa kanilang mga tutunguhin bansa, Bombo Gerald. Kailan nila kaya ilalabas yan, Bombo Dennis? Dahil syempre, itong ating mga kababayan na gustong mag-abroad ay talagang excited, lalong-lalo na mayroon palang talagang good news na dinala ang Pangulo or pauwi dito sa Pilipinas sa Bombo Dennis. Well, ang target nila within this week, Bombo Gerald, may sa pinalito, lalo't may cabinet meeting na nakaschedule. So, after cabinet meeting, po pwede na itong mailahad, maisa publiko sapagkat iuulat din ng Pangulo doon sa iba pang miyembro ng kanyang gabinete. Lalo't hindi naman po pwedeng ma-accommodate lahat ng miyembro ng Marcos Cabinet sapagkat may mga gagampanan ding trabaho dito sa Pilipinas. So, yun, magkakaroon ng pag-uulat dun sa cabinet meeting, and then later on ay mahihingi din ng update ang Pangulo kung ano mga ginawa habang siya naman ay wala dito sa ating bansa. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Weather Update! Umilis pa po itong tropical storm Inday habang nanatili sa silangang bahagi po ng Pilipinas. Ayon pa sa ulat ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o itong PAGASA, maaari pa itong lumakas sa mga susunod na araw at makahatak ng habagat. Huling namataan ang sentro ng naturang bagyo sa layong 1,300 or 1,130 kilometers sa silangan po yan ng Central Luzon. Kumikilos ito ng pakanluran sa bilis na 20 kilometro kada oras. Taglay ng tropical storm Inday ang lakas ng hangin na 75 kilometers per hour at may pagbugsong 90 kph. Sa ngayon, wala pang nakikitang posibilidad na dadaan ito sa landmass. Ngunit posibleng magpalakas ng ulan itong extension nito sa ilang bahagi ng ating bansa. Kaugnay niya na pakinggan natin itong si Dr. Vicente Malano, itong administrator po ng Department of Science and Technology, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Hindi po natin inaasahan na magpipinsala dito sa ating lugar. Pero pumasok po siya sa Philippine Area Responsibilities at para lang din po mabigyan ng informasyon yung ating mga kababayan kasi madalas mangyari na mayroong mga fake news patungkol sa mga bagyo na dumadaan na kahit na nakailang taon na nakalipas, pinipresent pa rin nila sa kanilang mga accounts.
Samantala naman sa iba pang mga balita, dapat pa rin na magsuot ng face mask sa mga estudyante at mga guro na pumapasok sa mga eskwelahan ayon yan sa Department of Health. Kasunod na rin ito ang naging rekomendasyon ng Interagency Task Force of Emerging Infectious Diseases o IATF na voluntaryong paggamit ng face mask sa open spaces sa pagsapit ng katapusan ng taon. Binigyang diin ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na ang proposal ng IATF para sa optional na pagsusuot ng face mask ay para lamang sa open spaces o sa non-crowded outdoor areas na may magandang ventilasyon, kaakibat na rin na magandang COVID-19 booster coverage. Ipinunto din ni Vergere na ang mga klase ay isinasagawa indoors, kaya naman hindi ito saklaw sa naturang rekomendasyon. Umapila din ang Department of Health officials sa mga magulang at guardians para matiyak na ang kanilang mga anak ay magsusuot pa rin ng face mask sa mga paaralan upang maiwasan ang banta na ma-infect ang mga ito ng COVID-19. Hinimok din ng IATF ang mga senior citizens at immunocompromised individuals na panatilihin ang pagsusuot ng face mask. Samantala, nais din ng Department of Health o DOH na panatilihin pa rin itong pagsusuot ng face mask sa gitna ng COVID-19 pandemic. Itong posisyon ng kagawaran sa itong isinagawang unang pagpupulong ng Interagency Task Force na nagmumungkahi ng pagluluwaga ng mandatory na pagsusuot pa rin ng face mask sa labas ng bahay. Ayon po kay Department of Health Officer in Charge Secretary Maria Rosario Vergere, ang kanilang desisyon ay base na rin sa ilang mga data na iprinisenta sa naturang pagpupulong. Ibinahagi ni Vergere na sinabi ng economic managers sa naturang meeting na ang bilang ng mga turista ay inaasahang tataas sa oras na tanggalin na itong face mask mandate sa outdoors. Kaya't kailangan anyang balansehin ang kalusugan at ekonomiya. Ibig sabihin, tanging sa mga settings na hindi crowded, may maayos na ventilasyon at mga low-risk individuals, maaring luwagan ang mask mandate sa outdoors. Subalit hindi sa mga senior citizens, may comorbidities, mga bata at may mga sintomas po ng COVID-19. Subalit nilinaw naman ng Palasyo ng Malacanang na hindi pa pinala itong optional mask rule sa outdoors. Samantala po itong rekomendasyon daw, itong report kaugnay sa sugar importation fiasco, inilabas na ngayong araw. Nasa Senado si Bombo Raymond Tinasa. Bombo, Gerald, sa mga sandaling ito ay nagpapatuloy pa yung pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa tinatawag na overpriced pero outdated na laptops na bili ng Department of Education sa pamamagitan ng Procurement Service, Department of Budget and Management. Pero kanina, sa kalagitnaan ng pagdinig ay biglang sinuspend ito ni Committee Chairman Francis Tolentino, at dito nga ay inilabas na yung committee report naman kaugnay sa hiwalay na investigasyon doon sa controversial na Sugar Order number 4 o yung pag-angkat pa sana ng 330,000 na karagdagang metric tons ng asukal. At dito ay inirekomenda ng komite ang pagsampa ng kasong administratibo at kasong kriminal sa agriculture official at tatlo pa na opisyal naman o dating opisyal ng Sugar Regulatory Administration, at ito sa panguna ni na Undersecretary Leo Sebastian, SRA Administrator Hermenegildo Serafica at dalawa pa. Pakinggan natin yung dispositive portion o yung rekomendasyon mismo ng komite na binasa ni Gerald Mosquera, ang SecGen o kaya ay Committee General ng o kaya Council General rather ng Senate Blue Ribbon Committee. Office of the Ombudsman, the filing of the following charges against the following personalities. Number 1, there is preliminary evidence on record indicating that the public officials involved in the sugar fiasco, namely Undersecretary Leocadio Sebastian, former SRA Administrator Hermenegildo Serafica, board members Attorney Roland Beltran, and Mr. Valderrama, have committed the administrative offenses of serious dishonesty, grave misconduct, gross neglect of duty,
conduct prejudicial to the best interest of the service, and gross insubordination under the revised rules on administrative cases in the civil service. Number 2, for criminal cases, the Blue Ribbon Committee recommends that the following charges be initiated against Undersecretary Sebastian, former Administrator Serafica, and board members Beltran and Valderrama as follows. 1 count of a violation of Section 3A of Republic Act 3019, otherwise known as the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. B, 1 count for a violation of Section 3E of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. C, 1 count of a violation of the provisions of Republic Act number 10845, otherwise known as the Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016. And finally, 1 count of usurpation of official functions defined and penalized under Article 177 of the Revised Penal Code. Let a copy of this committee report be furnished to the Department of Justice, the Commission on Audit, the Office of the Ombudsman, for their information and appropriate action. Ma'am Raymond. Yes, yan, Bombo Gerald, yung paghahain na o kaya ay rekomendasyon pa lamang ito na sampahan ng kasong administratibo at kasong kriminal. Ang mabigat dito, yung graft and corruption charges na kakarapin ni na Undersecretary Leo Cadyo Sebastian at itong sila Serafica, yung grupo niya sa SRA. Maliban dyan, yung 4 ay pinalalagay na rin sa watch list ng Bureau of Immigration. So ibig sabihin, kapag sila ay magtangka na lumabas ng bansa, sila ay kumbaga imomonitor lang naman ng immigration. Wala pa naman silang hold departure order unless meron na silang kaso sa korte. So abangan natin yung mga developments pa anong gagawin dito ng Office of the Ombudsman sa rekomendasyon na ito ng Senate Blue Ribbon Committee, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, live mula pa rin dito sa Senado. Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Boom! Balita, mas maigi raw na may nakahandang backup plan ang Interagency Task Force o IATF sa sandaling hindi na gawing mandatoryo ang pagsusuot ng face mask at gawin na lamang itong voluntaryo. Ayon sa Malacanang, kasunod na rin ito ng naging rekomendasyon ng Interagency Task Force na maging optional na lamang ang pagsusuot ng face mask. Ayon kay Press Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles, hindi naman maaaring basta-basta na magbago ng protocol nang walang nakahandang Plan B. Sinabi pa ni Angeles na pasok sa backup plan ang matiyak na ang mga tao ay naturukan na ng booster shots. Sa harap nito ay sinabi din ni Angeles na binabalanse ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang inirekomendang hakbang at ang mga ito ay may kinalaman sa ekonomiya at public health. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council nagsagawa kanina simultaneous nationwide po yan na earthquake drill at nasa Makati po si Bombo Marlene Padierno. Yes, Bombo Gerald, Bombo Ever. Dito tayo ngayon sa bahagi ng Makati kung saan isinagawa ng National Disaster Risk Reduction Management Council ito ang kanilang kauna-unahang face-to-face na simultaneous nationwide earthquake drill dito sa ating bansa sa gitna yan ng pandemya. So kanina personal nating nasaksihan kung paano nila isagawa yung nasabing drill, kung saan ipinakita naman ng mga kinaukulan kung paano nila isinasagawa yung collapsed building search and rescue operation. Dito yung nagawa kanina ay simulating doon sa senaryo ng pagtama ng magnitude 7.2 na lindol na tinatayang makakapinsala ng mga individual, mga casualties dito sa Metro Manila kung sakaling magkatotoong tumama ito sa ating rehiyon. So nakita natin dito, Bombo Gerald, Bombo Ever,
dito sa drill na ito yung process ng pagre-rescue nitong mga kinaukulan dito sa mga casualties. So kanina nakita natin kung paano nila ibinaba itong mga casualties mula doon sa mga high-rise building, ibinaba dito sa open ground kung saan nakahanda itong iba pang rescuers na tutugon para sa first aid. So pagbaba nila dito, Bombo Gerald, Bombo Ever, ay i-assess sila ng mga kinaukulan kung gaano ba kalala, gaano katindi yung kanilang natamong pinsala. So meron yan 3 kulay, Bombo Gerald, na nagpapakita. Yung green ay para doon sa mga individual na nagtamo lamang ng mga sugat, galos. Yung kulay dilaw ay para doon sa mga individual na bahagyang medyo nagtamo ng malalang pinsala. At pagdating naman doon sa kulay pula, yun yung mga individual na nagtamo ng sobrang tinding pinsala na kinakailangan na agad na maisugod sa ospital. So kaugnay niya, narito pa yung bahagi ng ating naging pagtatanong panayam kay DOST Chief Renat Solidum. Hindi ka pwedeng mag-rescue, makatulong sa ibang tao kung ikaw ay naapektuhan. So after that, iba-iba na ang aspetong mga pinakita, no? Meron kayo nakitang collapse structure search and rescue, may mga nag-rappel pa na kailangan iligtas yung mga nasa taas ng building. Yung mga tao, makita nyo yung mga empleyado kasi baka nakafocus kayo dito. Ang daming mga empleyado sa mga building na pumunta dyan sa open area. Designated evacuation site yan. Yung mga nagdadala ng mga may injury sa mga ambulansya papunta sa triads or sa ospital, pinakita din. So, yun lang ang nakita ko, but there can be others. But those are the usual drill, but compared to the past drills na ginawa, dahil nga nasa pandemya tayo, via Zoom, to first time na ginawa na physically present tayo, usually drop, cover, and hold lang ginagawa kung saan tayo nakapwesto. Plus, meron tayong tabletop exercises ng mga local government to simulate yung mga dapat action na ginagawa. Now, inside, doon sa tent, yung command and control na ginawa ng Makati and of course the organization ng Masaya, maganda po yung nasa loob nun. Nakikita nila yung ginagawa at may mga tao doon na nagre-report sa isang commander on what is happening. So yan yung bahagi ng naging pahayag ni DOST Chief Renato Solidum. Bombo Gerald, Bombo Ever. Okay, Bombo Mars. Live mula dito sa bahagi ng lungsod ng Makati, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang House panel naman muling nagsagawa ng motu proprio inquiry kaugnayan sa ilegal na importasyon ng asukal. May detalye pa si Bombo Annalise Soberano. Mainit ang naging talakayan kaugnay sa sugar fiasco sa muling pagdinig ng House Committee on Good Government and Public Accountability kasama ang Agriculture and Food sa pangunguna ni na Representative Rida Robes at Representative Mark N. Verga ngayong araw. Ang nasabing pagdinig ay continuation ng motu proprio inquiry in aid of legislation kaugnay sa unauthorized importation of sugar. Sa pagsisimula ng pagdinig, kinwestiyon ni Representative Rodante Marcoleta ang hindi pag-imbita ng committee kay Executive Secretary Victor Rodriguez. Ipinunto ni Marcoleta na base sa mga dokumento na hawak ng committee, ipinapakita dito na nagkaroon ng communication sa pagitan ng office ng dating Sugar Regulatory Administrator sa Rafica at ang Office of the Executive Secretary Rodriguez bago mailabas ang Sugar Order No. 4. Napagdesisyonan ng committee na ituloy ang pagdinig kahit wala si Executive Secretary Rodriguez. Sa pahayag naman ni Abang Lingkod Representative Joseph Stephen Paduano na kanyang aalamin at tutukuyin kung mayroong korupsyon ang nangyari sa iligal na importasyon ng asukal. Sa isinagawang pagtatanong naman ni Congressman Elpidio Barsaga kay dating SRA Administrator Hermenegildo Serafica kung ito ba ay sumunod sa protocol, lalo na ang pagsagawa o paglabas nila ng Sugar Order No. 1 hanggang sa Sugar Order No. 3. Sagot naman ni Serafica na sunod sa normal process o protocol ang pagpasa nila sa mga Sugar Order No. 1, 2, and 3 at nagkaroon lamang ng problema sa Sugar Order No. 4 dahil nagkagulo na sila sa opisina. Pakinggan natin ang pahayag ni Cavite 4th District Representative Elpidio Barzaga. Well, anyway, Attorney Tihada, Madam Chair, in line with the questioning of our colleagues,
Attorney Tejada admitted that the only reason why he defied the court orders regarding the injunction and temporary restraining order was due to the fact that it was a collective decision of the Sugar Board at the time. Will that be correct? That would be compliance in order, Your Honor. Considering that you are a deputy administrator, no discretion is being given to you. You have just to comply. That would be the legal import of that, Your Honor. In order that they could be enlightened, do you have a copy of the opinion of the Office of the Government Corporate Counsel? I shall produce, Your Honor. Do you have a copy right now? It's in my email, Your Honor. Ah? Can I send it through email now, Your Honor? You don't have a copy. I did not have it, Your Honor. Electronic, you have. Electronic, Your Honor, I can send it now. Were you able to read the opinion of the Office of the Government Corporate Counsel regarding this issue? Yes, Your Honor. And do you remember that based on this issue, it is expressly provided in the last paragraph that whatever will be the decision of the Sugar Regulatory Board will be for their own account. Yes, Your Honor. That will be all the discretion of the Sugar Board. In short, Yan si Representative Elpidio Barzaga sa kanyang pagtatanong sa itong ongoing na committee hearing sa Kamara. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report! Mayroon daw pulis sa Iloilo na lulong sa utang huli matapos magnakaw ng motorsiklo ng isang punong barangay. At may report ang Bombo Radio Iloilo. Huli ang isang pulis matapos magnakaw umano ng motorsiklo ng isang punong barangay sa Pototan, Iloilo. Ang arestado ay si Police Corporal Daryl Dumaraog assigned sa Regional Mobile Force Battalion. Habang ang tagreklamo naman ay si punong barangay Nicky Pescuela ng Lopezina Ward, Pototan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Major Roy Tayona, hepe ng Pototan Municipal Police Station, sinabi nito na iniwan lang ng punong barangay ang kanyang motorsiklo sa plaza bago mag-jogging. Nang bumalik na ito sa plaza, nakita na lamang niya ang suspect na lulanan ng kanyang motorsiklo at kumaripas na ng pagmaneho nito. Sa kuha naman ng closed-circuit television camera, positibong kinilala ng punong barangay ang pulis at pinuntahan mismo sa kanyang headquarters sa Barangay Hibulo, Haniway. Lumabas sa imbestigasyon na lulong umano sa utang ang pulis. Naharap naman ito sa kasong kriminal at administratibo. Based sa aming investigation dahil sa may problema sa financially. As of now, continuous yung palak operation namin para ma-recover natin yung motor. And kahit nawala yung motor, positively identified naman ang complainant. Si Police Major Roy Tayona. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nasawi matapos na maaresto ang suspect sa mass stabbing sa Canada na nag-iwan ng 10 death toll at 18 pang sugatan. Nasa 3 biktima pang nananatili sa ospital at 3 pa ang nasa critical na kondisyon. Itinigil na ang manhunt operation matapos kang madakip ang suspect na si Miles Sanderson na dinala sa kustodiya ng kapulisan sa may town ng Rosthern sa Saskatchewan. Ayon sa ilang law enforcement sources, sumuko si Sanderson sa pulisya at dinala ng buhay matapos na ang highway pursuit, subalit ito ay namatay matapos na mabangga ng pulis ang kanyang minamanehong sasakyan. Subalit ang injuries umano nito ay natamo ni Anderson ay self-inflicted na umano. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown this Christmas season, pinapaalala sa atin na magtulong sa ating mga kapwa na naghihirap at makikita na natin na itong mga biyayang ito ay magbabalik sa atin. Para sa ating Christmas countdown, 108 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Pabalik mga kabiyanan sa ato ng pagpangalagad diri sa palatuntunan na bumbuhan na isod 31 minutos ang nakaligad sa time ng alas 12. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. This time mga kabiyanan, antes kita talakay pa sa pila ka mga isyu kag topiko, mangin ko po natong karon dugay-dugay ang head sang Department of Social Services and Development kay upo sa kay Ma'am Pasit Tero. Kuha natin siya sang payag, may kantanan sa reklamo sa nagligad ng mga inadlaw nga may grupo sa mga PWD sa nagpadulong di sa Bombo Radio para mag-air sa ilang siniya nga concern. May kantanan sa daw hindi ko na amo nga treatment sila sa staff ni this is the head Pasit Tero. Daw ginareklamo to na si Alma Gustilo, no? Pero may nga ipaklaro natong karon kung ano ginang sistema sa DSWD sa pag-akomodar sa mga PWDs, no? Kay ang tuno sa sugilano nila nga sila may ara nga Dan Federation tapos daw gina divide sila sang nasambit nga staff sang DSSD kaya daw may plano yang magtukod sang lain naman nga federation. Pero ibalon tagid ni kung ano ang sa side naman sa DSWD. Kung ano gina matutuon nga senaryo, no, sa sining complaint sa isa ka grupo sa mga PWDs. Inatanan aton pagatalakayon kag pagadiskusyonan upod sa kay Ma'am Pasit Tero pagkaligid gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan. Pabalik na mga kabiyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. 11 minutos na nabilin kamay kita sa tag ng alauna. Daw lang alang pa si Ma'am Pasitero kay nag-text sa diri Bumbo Harold nga may ginatambungan pa siya nga misa, wala pa matapos ang misa. Sige. This time mga kabiyanan ko ako report di Bumbo Carla May Defensor, may identity na atong bangkay nga nasapuan sinigin lamang nga aga sa Igad Sandalan. Bangkay ini sa isa ka babayi, banwa, no? May ngalan na, nakilala na.
Sa piyang linya, kuha na ito ng report. Bumbo Carla May, Defensor. Please come in. Yes, Babadan. So, babae nga nasa Puan Patay, kagaina sa may Purok Kongreso, Barangay Alihis, Babadan. Nakilalaan ni siya. Ini siya kilala kay Rovilin Acantara. Rovilin Acantara, nga tag-residente ini siya sa Barangay 1, Babadan. Susunod kay Police Captain Elmer Bonilla, nagapadulong ang iya sininga live-in partner sa area sa Police Station 7 to confirm no kung iya manggid ni live-in partner, Babadan. So, dito na ibaluan nga iya manggid live-in partner, Babadan. Live-in partner ni sino? Babadan. Sino live-in partner? Sang biktima ni Rovilin. Sino ang angalan sa live-in partner? Babadan, bali wala na lang mention ang pangalan sang live-in partner sang biktima, Okay. Babadan, no? So ang biktima si Robilin, ano dito? Alcantara, ano to? Rovilin Acantara. Alcantara o Acantara? Acantara. Okay. Babadan, so ini siya, residente ini siya sang Barangay 1, Babadan, no? Susunod kay Police Captain Elmer Bonilla, may hindi siya impormasyon nga nakuha sa live-in partner nga 10:30 kagabi i-contact ini ang biktima o galing kay tungod nga may ara na sang customer, Babadan. So ang mismo iya sini nga live-in partner nag-confirm nga isa ka commercial sex worker ang iya sini nga live-in partner kay nag-ubra ini sa isa ka bar, Babadan. So wala na lang ininiyagin disturbo pa kay may ara na sang customer ang iya sini nga live-in partner. So ang bugaw, Babadan, amo ni subong ang higinahibalo sang kapulisan sang Police Station 7 ay basi kung kilala man sang bugaw ang na-customer sinisang biktima, Babadan. Posible ang motibo diri nga ginalantaw basi kung wala nag-insyelihanay sa presyohanay bala, Babadan. So ini siya nag-plastar ini sila dira sa may likod sang Golden Fields, Babadan, dira sa may barangay Singkang airport. So dira gini sila usually nag-plastar. Dira sila nag-standby. Pag-gabi mag-agi ka da, aranan sila garaya da? Sa likod ko, no, na Babadan, no? Oo, sa may likod, sa dira bala sa may kuha na da, may ginsangaan sang dalan, nga ang magpaliko ka ganito sa Golden Field kahalin, maliko ka pa tuo. Yes, Babadan, no? Pero sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, dira ko no sa likod na sang konserya man sa gihapon sa Golden Field, pero sa likod, Babadan. Padayon pag ginangilan sini nga paghibalo, no? Kung sino ni ang last nga customer sang biktima, Babadan. So igapay dalom pa ini siya sa autopsy, Babadan, no? Kay tilang tawon pang iya sini nga private part. Kung mayara magid sang rape nga natabo, Babadan. Di kagaina impormasyon naton nga ang iya sini nga ulo by posibilidad nga ginlalampusan ini siya may ini siya sa baba kag mayara man ini siya sang ano man sa liog, Babadan, no? Do may tinugan. Yes, Babadan. So mo na nga pero Bumbo Carla, sa masapuan sa kagina, hindi ba intact man ang yang mga panapton pang ibabaw kag pag idalom? Yes, Babadan, no? Intact man ako naka bayo ini siya sang shorts nga maong kag sang spaghetti. So nag-spaghetti siya kag short nga maong sado ka pikit. Yes, Babadan, nako nantaw naton do pek short ang iya sini nga ginasoksok nga short, Babadan, no? So wala sang muna Babadan, no? Wala man sang may nadula ini sa iya ay sa kung siya siya sini nga kulintas iya ra man iya sini nga kulintas, Babadan. So Babadan, pamatian bala nato napahayagi kan kay Police Captain Elmer Bonilla. Whatever, go initial. Ay, sir, identity, sir, sa victim, pagina. Bali, sini nga gano'n nagkatudi ang live-in partner sang biktima. Upod ang amay mismo sining biktima. So, kabiktima ginakilala ni siya kay Robilin Cantara. 26 anyos ang pagkilaron kag residente sang Purok Riverside, dira sa may Bulinaw, Barangay 1, Siyudad San Bacolod. So sa nakita sang live-in partner kagiya mga pagkisaan kagina dito through sa media man, positively identify nila nga ang biktima mo ni siya ang live-in partner sang isa ka tricycle driver sa ilang lugar. So nag-request naman kami to sa family
for autopsy examination para makadakan ni isang postmortem ang lawas ang biktima para ma-determine naton kung ano ba lang kausa sa iya kamatayon. Kay ti may nakita tato kagina nga da may bruises ang iya nga liog, although nga may pilas niya baba, kaga mo na yang private part man mismo, i-examine naton to kung base kung may rape incident nga natabo. Pero just this morning, no, confirm man sang iya nga bana, I mean live-in partner nga ining biktima ko no nakontak niya mga 10:30 kagabi. Galing lang kay daw may customer na bala ko no niya nga partner. So that's why pabayaan niya na lang. Ano ni sir ang victim? Daw trabaho di sa isa ka bardera dason daw manay may mga kung may nag-pick up siya nagagawa siya. Commercial sex worker. So confirmed na sex worker siya? Ang iya mismo live-in partner nagambal. Nag-confirm. Sir, paano sa mga kalabot dito sir? Ano ang nagustuhan si... Kaya ko no. I mean kagabi daw suno sa bugaw nga na istorya sang partner niya mga 10:30 kuno nabugawan ni siya. Okay. So nagsakay sa auto. So yung tanaw mo daw ay man dito natabo ang krimen. Siguro after sina nga natabugin wigit para tago niya ang ang krimen niya natabo. So paluapan namon ning ang kung sino ni ang bugaw na ginamuno sang live-in partner niya. Base kilala niya to ang ang customer sa iya nga partner. Possible motive binalantaw niya sir? At kabalo ka naman sa sa mga commercial workers na kung gisa kag bugaw ang pangalan nila kartabla ilang ang mga customers iban pag na dati kung gisa siguro ay sa Chiliana sa presyohan na nila base man ang suspect yung nagka-pick up ta kung isa man nakainom so kamo na mga anggulong ginatanaw natin. Okay. Sir, sa dini sila yung nag-plastar yun, sir, sa plaza? Diri sa may Golden Field. Okay. Sa may likod na balasang highway headquarters. May mga kabataan sir, ang victim? Wala sila sang bata. Sir, is it possible for you, sir, to trace man, sir, kung sinong last customer niya? Amo na gani nga balikan ta dito sa sa lugar kung sa din sa nagatrabaho. Posible kilala ni sang sa bugaw kay ti ang mga nagakadto pirmi kilala man nila mo. Good na ka. Thank you. Bubo Carla. Madaan na mo to, no? Ang information naton nga nabaton kay Police Captain Almer Bonilla, may identity na kag tingin kumpirmar mo sa iya sining live-in partner, isa sa commercial sex worker madaan. Basi way ni magintindihan ay sa customer kag ining commercial sex worker bla nagkuha sa iya. Amo gigani bombadan amo na ang ginalantaw sa presyo basi inabalang kung kisa may ara na nga katabo kapila na report diri gani nga ang ginatunaan malang kay gusto sang customer isa pagid ka round ang ginkuha niya nga commercial sex worker rin magpasugot kay bayad pagid dugang kung may dugang pang round Bumbo Carla. Gani bombadan note. Amo na sa mga ginalantaw nga motive no sa aton sila kapulisan sa police station 7. Ang inayang nga mga ini sila ya mani-mani lang maniya mo. O ti kung ikaw ya pangalipay imo yang inang mapanandali ang kaligayahan magkuan ka pa yan magdemand ka pa sa another round yang nano nga kuano mo gidya ning rubo-rubuhon mo gidyang ginbayaran mo sang pila mala na kagatos ang kakatupa sila kay laban magini nagakadto sa bugaw. Amo na bombadan ang ila sining istoryahan na kung kaisa bombadan no o hindi intindihan na bangod nga ang bugaw pa kung kaisa siguro mo pa nang may dako nga kabi bombadan no so mo nang ila may araman kung isa mga kaso Bumbo Carla nga madiskubrihan sa customer nga ang wallet niya dula na Douso ginasang una bombadan no may aradan sa downtown may aradan nga lodging house sa downtown sa una nga doon mo ginang kasami nagkatabo pag bugtaw sang
pagkabugtaw sang customer, wala nang wallet niya. Gani abo badan may mga information na kita nga nakuha nga sa una mo na nagkakatabo nga customer ginakawatan sang wallet ni ko ano dira ang pwede mapagkitaan man sang ila sining commercial sex worker. So may posibilidad Bombo Carla nga ang ining biktima nga ini ginpatay ni sa lain nga lugar kag ginhaliid lang da. Yes, sa babada no mo nang ginalantaw sa Police Station 7 yung posibilidad na ginhaliid lang ini siya dira sa may Progreso Barangay Alihis babada no ko nang pasulod mismo sa isolation facility sa syudad sang Bacolod babada. So may salakyan ang customer. It's either auto, van or basta four wheels ang salakyan niya. Yes, amo nang ginalantaw sa aton sini kapulisan kay suno man sa living partner 10:30 na mayara sang customer kon may ginbugaw ang iya sini nga living partner bombadan. So, amo na ang nagsakay sa gilayon sa salakyan, no? So, amo nang information o kung initial information na nakuha sa kapulisan, Bombadan. Okay, sige. Yes, sa Bombadan, may nang-report ikan sa patrol ni si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Report gikan sa patrol. Nagdulong siya sa oras sa 1 minuto na kaligad sa tag na nga launa. Sa aton nga pagbalik banwa, mangin kaupo naton si Vice Mayor Elcid Familiaran. Ipasaysay naton kung naton natabo sa public consultation or public hearing dito sa may Barangay Banago, may kantanan sa proyekto nga ginaubra subong ni Councilor Vladimir Gonzales. Do nagkwanto do naginitay ito kagina. Naginitay ito kay nagyasinabtanay. Tapos na ang consultation, daw hindi pa magpasupil si Councilor Vladimir Gonzales Banwa. Siya hindi siya magpasupil nga matapos na mo. Hindi siya gusto maguntat kaya mo pa sa explicar. Tanong talibi Banwa kay arana nagagawa na natural. Hindi ko man kamo mabasol. Ako amo nagakatabo nga mga pagbag usubong nga sila nga change kay ti amo man ang inyo yang pagpati mo no. So wala ko yasang may basulon diri. Ako ako nya gasiling ko kung may pagwaslik po der gid man sa subong pa lang katimprano nga panahon nga nagakatabo. Hindi na lang ko magbasol makanta na lang ko bumbulito sang la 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 la. Amo na ang kantahon ko. Hindi na ko yung magbasol da. Sige. Di tanawon talami sa kwana sa kurbada dason. May arap ang dalan nga ginausoy naton may kurbada pa man mo, no? Amo ni ginasiling naton nga tingnan na lang natin sa curbs. Basta mo na nagakatabo subong. Kagapon sa kagabi Banwa na istorya ko taga Environmental Management Bureau atong gin-interview ko man si Mr. Vicente Los Bañez. Sila niya hindi pa siya kuno magkatag sang comment kay wala pa masumiter siya ang report, pero daw may ginalantaw sila nga posible basi may violation, pero hindi pa man gid hindi pa gid final, basi pa man lang, no? Tanawon pa nila sa report sa nag-inspection kagapon sa proyekto nga ginpatigayon ginapatigayon dira sa Barangay Banago ni Councilor Vladimir Gonzales. Sila niya kagapon sa interview nga gina-recover niya lang ang iyang property nga ginabab sang tubig dagat. Sus, perti kalapad ang ginabab mo. Perti kalapad kalapad gid sa nga i-reclaim dira, i-recover. May nagsiling man nga paano nga yang i-recover niya lang or mabutang siya sang iya nga pika-pika dra kay dong iya ginahimo to daw pakadto naman to sa pantalan daw ang direksyon sang iya nga ginaobra subong daw kuan man daw fingerport man ni. Tanawon ta lang way pa man no? Tanawon ta lang Banwa Bacolod don tanawon ta lang kay panilagan ta lang anay no. Basi salaman ang panagupnop ninyo nga mahimo si Councilor Gonzales ang fingerport. Hindi ya gali recovery sa iya nga property.
Kaya ang property ganina kinala ni establisar niya pa na kung din kutob ang iyang sinangamuhon, kung din kutob ang iyang sinangadulunan. Kaya sa pagka-explicar niya hapon, it seems nga ang dulunan sa iyang duta, ara na niya nagatungtong sa dagat, sa lawod. Hindi niya sigad lang sa dagat, kundi ara na niya sa lawod. Kaya duta na kuno sang una. Grabe no, duta sang una no. Ganangin dagat. Ay, kalabanan niya dagat nangin duta, ang nagsulit niya sa bumo. Ang duta nangin dagat. Sige, 5 minutos ang nakaligid sa tag ng alauna. Magabalik kita pagkaligid gilamang sa pinakaimportante ng mapanumdum. Standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales Pabalik mga kabyanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. 12 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. O kung na 12 minutos sa kaligid sa tagdang alauna, dumabalik ko sa las 12 ako. Sa piyakalinya si Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, mayong hapon. Mayong hapon, Bumbo Daniel. Mayong hapon dira sa imo mga televiewers and viewers. Vice, may ano to ginaging patigan? Public consultation or public hearing sa Barangay Banago? Well, ang public hearing gin-conduct sa Banago, gin-patawag sa Barangay Council. Okay. Sa pagpamuno ni Kapitan Miares. So, ang mga resource persons nga na-imbitar dito, kita, Councilor Bloody, proponent or siya ni ang ginareklamo sa mga pumuluyo dito, toto ang PPA, City Legal, mga teachers, pumuluyo, at ang council. Kita tani iya Bumbo Daniel, ti wala katuya ang aton presence to, hindi man to needed dito. But since may invitation, kita ti white choice ng katut. Okay. Kaya kung may pamangkot sa aton yung in relation sa aton function and action sa sanggunian, di masabata. Only dati. Ato-tato, wala man sila siyang concern yung gusto ipalabot sa amon. So, ang tanan questions, na-focus sa kay Councilor Bloody. Okay. Ang dati tanan pamangkot nila na sabat siya man eh. Only that na ang DNR, representatives ng DNR nga makaklaro sa tanan nga mga issues dito, ti wala na appear. So, ang nagwa ako Bumbo Daniel kaya may exchange of heated argument na natabo sa duwa ka kagawas. Uy.
hindi na namin. In fact, may makita ka dahil sa ibang nga video siguro. Oo. Na may pulis na nga nagpatunga gani. So, pero ako natagwa na, no? Mm. Oo. So bali ano to ang natabo sa duha ka kagawad nga daw may heated argument nga nagluntad sila? Well, I think ang ilaya issue nga again nag-argue sila sa issue nga kung kuan na bala i-close na or i-adjourn na ang hearing. Ang gusto sang isa, sige pa. But then ang isa naman niya ang issue sa reclamation na sabat na lain nga mga issues ang ginpanggala mo. Mm-hmm. So dito sila yang dua ang may argumentation. Okay. And amo tong nabiyaan ko why na ko kabalo sa what transpired after I left. Okay. Sige, Councilor. No, although naging klaro naman ni namon kagahapon, duha na di abi ang issue do kag ipamangkot ko man karon sa imo ang iyang ongoing subong nga project nga recovery kun ni siya nga property kag ang iyang application para sa reclamation. Una kita diri anay sa iyang ginapayag nga recovery. Siguro isa ini sa amo gining nakasentro kag ina sa public hearing nga ginapatigayon, no? Ang yabi siling kagahapon nga ang siling kagahapon di sa interview naton nga ang ining ginahimo niya subong niya reclamation kag hindi man ni reclamation sa iya ginaplayan sa Environmental Management Bureau, no, kay ang iya to ginaplayan enhancement lang sa iya nga property kag ang pagkintindingan sa EMB nga mahimo lang sa iya sang pika-pika para nga mapunggan bala ang pagdapyas ang balod nga magtugas ang erosion sa iya sini nga duta. Di amo na nga gintagaan sa sang CNC, Certificate of Non-Coverage sa nga butsing nga hindi na kinahanglan niya nga mag-ECC pa kay may right man siya magbutan ta pika-pika kay kumo nga iya man na property. Correct. Pero siguro ang isa sa argumentos na diri kag ginapa-clarify kung balang iya ginahimo subong amo man nagiging pa inspection kagapon man mismo sang DNR, EMB kag DNR kay daw hindi iya nagsanto si application ang iya ginahimo subong kay daw hindi man lang niya naghimo sa pika-pika kay daw ang iya ginahimo daw ginreclaim niya mangyapon ang dagat para nga maghimo ni siya dukta nga sumpon siya nga property vice. Yes, Bombo Daniel, ang issue nga gin take up, amo lang gin na tani. Oo. Iyang, as you mentioned, ang iyang recovery, ang iyang titled property. Mm-mm. Sige, explain niya mo man ang explanation niya to binasa Pumuluyo. Okay. Only that nga ang agency nga tani makasabat kung sakto siya or hindi ang DNR nga wala to Bombo Daniel. Ay, amo gali. So hindi ko kasabat kung sakto siya or hindi. Okay, sige. Pero anyway, ang taga DNR adto naman dito kagapon kay nagpatigaman sila nga inspeksyon. May mo magasumiter na nila sa ilang report. Pero base abi sa physical appearance kay sa imong nga pagtanaw abi sa pagkakita mo sinipaglantaw mo ginabi ko nakakadto ka sa area, ano gid man ang sa imo nga kun imo abi nga pagtanaw, imo lang abi nga perception abi base sa kumun tao lang abi nga paglantaw ang ginahimo da nga project vice hindi gid man pika-pika. Well, Bombo Daniel, honestly, ang venue siyang public hearing, layo. Kaya ito dito gani. So, wala ko kakita dito siyang activity dito. Oo. Kaya yan naman yung explanation, itong ginatampukan na supong niya, part ng isang punong or what. Oo. So, hindi ko kahatag siyang akong judgment kung ang iya sa subong nga ginatampukan,
titled ina or part ina siyang iya property. I see. Ako natani nga ang mga agencies of government lang nga gina-invite. I don't think tanan kamo wala ni kamo sa ipadala itong representative. Uy, ano man? Oo, dapat kadamo kamo empleyado, mas isa din, why di kamo padala. Nga makambal to pala nga hindi kamo maguri kay subong nagakandak sang survey, pabalon kamo namon in the next few days or next week, pabalon kamo namon sa namon findings, di ba? At least may konsuelo bilang tao, hindi kay kung invite ka, why ka man nagsiling nga hindi ko kakadto, wala ka lang to na nag-appear, which is not good. Ang City Council hindi pwede makaimos ang resolusyon na compelling Councilor Vladimir Gonzales nga magkandak abisang separate nga survey sa area nga para nga malantaw gid abi ang muhon kundi na ang dulunan sinadira. Kaya isa man di sa nangin ginatanaw nga kung nga ang ka hesitant sa mga pumuloy or may resistance nila sa nasabit nga area kay hindi kita makaibalo mo kung diin gid kutob ang iya sini nga property. Although nga may ginpresentar man siya kuno nga titulo sa sina nga duta sa sina nga property, pero tila man yang papila man ang actual councilor mo. How can we be sure nga ang actual nga kalaparon santo sa description sa title nga ginpakita amo man sa iya ginaobra subong? Well, may ara reklamo ang barangay council sa Sanggunian. Sumulod kagapon, then accept siyang committee on laws kag mapatawag sang public hearing. Okay. So may ara naging magaling nga complaint gikan sa barangay council mismo. Yes, Budan niya. So ano ang kaundan na vice ang ila sini nga complaint kung nadumduman mo pa? Ang kaundan nila boss na ang Rono to sa proposed reclamation nga 274 kag ginasubong ang existing yang activity. Okay. So duhagid no ang ginapadangat sa inyong opisina. Okay. So ti ako kinchindi nga hindi mo man niya masabat ang sabahin sang kung anong aktibidad niya dira. Ang importante nga nibaluan naton nga may ginahimo man na subong ang City Council sa pag-iron out sa kung ano man ang pinaka mga gray area sa bahin sa sining proyekto ang ginaobra na karon ni Councilor Vladimir Gonzales, no? Although nga base by tomorrow may ara na sang statement nga mapagwa ang Environmental Management Bureau or ang DENR, nakaistorya man ko sa kay OIC Penro Juan Rangaya on leave abi pa siya subong base by Monday mapagwa man sila sang report. Now kadto kita diri sa ikaduha nga issue ka Vice ining sabahin sa iyang application for reclamation project, no? Mga do sa akong pagkensindi do mga around 200 hectares ning iya gina plano nga i-reclaim, no, sa nasambit niya kadagatan. 247. Now hindi ba nga daw sa nagligad na tagaan ni siya sang Runo sa iyang reclamation project councilor Vice? Yes, ang Sanggunian nagpasar sang resolution nga wala object nagbalabag sa iya plano sa pag-apply sa PRA siyang iya reclamation project. Okay. So ang Rono nga ginhatag sa Sanggunian hindi na iya permiso nga mag-reclaim kadai. Ali kwan lang certification lang nga wala sang objection para nga makaproceed siya sa iyang application sa Philippine Reclamation Authority. Correct, sir. Okay. Pero may argumento diri nga nagatuhaw man nga how come kuno nga nahatagan siya Rono sang Sangguniang Panlunsod, ano kuno ang ginbasihan sa Sangguniang Panlunsod kay dapat sa information nga ginhatag sa country dapat nag-agi sa barangay nga ang una dapat ang barangay ang maghatag sang certification. Well, nalipat ko mo Daniel kung ano ang kung ay nato na take up na to wala sa session, no?
But then nga kon yung kuan nga sabat sa imo pamangkot nga iya na obligasyon siyang mga konsyales to nga nag-approve. Oo, amo gani oo. Oo, kay tinaga-preside lang pud mo. Amo gani. Only that nga ti ang sanggunian ti collective ang desisyon. Hindi man ko kahambal dira against ila desisyon kay nakatag na sila desisyon. So right or wrong, naka-desisyon sila. Hindi ko kasiling nga sala ang ila desisyon, hindi man ko kasiling nga insakto. Okay. Okay. Sige, Vice, siling ni Councilor Vladimir Gonzales kagapon sa interview ko sa iya, nga hindi naman kuno kinanglanon ang certification from the barangay. Kagaway naman sa kinanglanon ng public consultation kay ang pag-apply kuno sang permit sa reclamation project ang runo kuno direkta na niya sa sangguniang panlunsod. Well, kung ang iya application kung maglabot na to sa babaw kag kulang, kung requirement ang barangay nga runo, pabalik ko na siya. Ibalik. Kung requirement. Kung requirements, no? Pero hindi pa naton mapatod kung na required na siya. Amo na gani nga schedule ko man siguro nga ma-interview ang PRA para nga sila gid ang maka-shed light kung bala kinalanong gid man ang certification of no objection or resolution of the objection abi from the barangay kung sa dindira na nasakupan ang proyekto. Pero hindi ayan kay kung sila na makasiling kinalanong gid na. Kung sa tiyon abi nga magsiling ang PRA nga dapat may ara gid resolution of no objection from the barangay antes pa man mag-aprobar ang sangguniang panlunsod. Maka-consider ayan naton nga may ara sang ginatawag iyang anong tawag sini daw may ara sang negligence sa bahin sang sanggunian nga wa nila gin-check anay antes pa man nag-aprobar sang pagatag sang runo, sir. Pwede, Bumbo Daniel. Kung requirement, then may kakulangan ang sanggunian. Oo. Isa akong pag-intindi, tanan nga mga nag-apply sang runo sa sangguniang panlunsod, may ginsumiter gid sila yang runo man, halin sa barangay, kay daw amo man ang gina-require sa sanggunian. So may imo nga daw nalipatan ini siya sa sini nga project, Vice? Hindi. Bumbo Daniel, hindi ko kasabat o hindi. Pero may punto kadira. Nga dapat may acceptance sa community Amo gani man kay sang imo proyekto. So, but as to sa if it's a requirement, then hindi ko kasabat or hindi, no? Kay like for example, bala ini ang construction or installation sang cell sites. May executive order ni si former President Duterte nga no need ng rono. From the barangay. So, why ko kabalo kung dala na da or hindi. Pero ang specific to yung cell sites kina-mention Amo gani, Vice? Ang akong pagkaintindi ang executive order to yan ni Presidente Rodrigo Duterte na contain lang gito sa cell site nga ginapatindog. Ilabi na gid atong dito bala nga ginahingagaw gito nga mapatindog para nga mapabakod ang atong internet connection kay sugod sa pagpungko niya hasta na lang nga natapos ang iya nga termino ang ginpromisa nga madasig nga internet connection daw ay gin magtupa. Tiyan mo na lang to tani ang makasalbar sa iya nga pangako nga makaanggon kita sa nga madasig internet connection. Amo to siguro iya nga nagimo sa sang executive order nga why na kinahanglan sa mga kun ano pa nga mga clearances da sa pagpatindog sang cell site or tower sang cell site sa isa ka telecom company, Vice? Yes, Bumbo Daniel. Tiyan mo na di sige, anyway sa sanggunian na Vice, anong mahimo ta sini bali wa isang mga pagpangusisa subong within sa sangguniang panlalawigan sa mga miyembro
may kantanan sa sini nga pag-aprobar nila sang runo nga way sang may siling abi nga ma-review anay nila liwat. Well, may ara to dito opposition coming from ng duwa ka grupo to no from Banago. Okay. Damay. Kaya ulaton tang action siyang komitiba. Okay, sige. So, amo ni no ulaton naton. So bali ang ginpadala sa inyo nga complaint sa sangguniang barangay o kung sang barangay council sa barangay Banago, sano ganito liwat vice sa pagtalakayon sang sanggunian? Well, wala na mention kung saan ma-call public hearing ang Committee on Laws, but promise siya nga ma-call siya public hearing. Okay, sige. So i-follow up lang naton sa committee chairman sa Committee on Laws kung saan ugid man. No, ang importante sila diri ako ginaklaro ko lang vice siguro amo man imo nga stand ang hindi kita against sa development nila sa kadagatan sa Barangay Banago. Hindi man kita against sa sining hindi kita against sa sining plano nga pag-reclaim no sa malapad ang kadagatan kung himuo man na port o ano man ang ibutan sila dira. Hindi kita against kung para malang sa ekonomiya kag tinad sa syudad sa Bacolod. Hindi man kita against sa ginahimo niya nga recovery sa iyang titled property kung iya man na property kiti iya man na kinamatarong kung nag-agi lang sa insakto nga proseso, Vice? Correct na siya nga ang imo Bubo Daniel. Nami gitan nga dito ta nag-agi sa community may acceptance para ma-explain to una nung tuyo isang proyekto ta parang ilang pangduwa-duwa dala or nagagumuntang sa ila paminsaron maklaro. So kasi natani nami man to ang ang public hearing kita tamo man to naklaruan mo. But then ang right ang ahensya nga makahambal nga tsakto or hindi ulaton ang findings ang DNA. Okay, sige. Vice, salamat gid sibong oras kag mayong hapon sa liwat. Kumbaga, Neil, thank you again. More power sa imong programa ngayong hapon dira sa imo tagpalamati kag viewers. Salamat. Dapat yan mga kabiyanan si Vice Mayor Elcid Familiaranti ato na, no? Kagapon may inspection ginpatigayon kagina may public hearing, may ara naman sa nga complaint kagina forward ang barangay council dito sa Sangguniang Panlunsod daw kag ipausisa initanan ang makadeterminar lani kung may arasang kung hindi naging mangkinalanon ang runo gagikan sa barangay amo ang PRA daw kay siling ni Councilor Vladimir Gonzales kagapon nga way na kuno kinanglan dito lang sa Sangguniang Panlunsod. Daw it seems nga ang ginaobra karon ni Councilor Gonzales gusto niya nga mag-shortcut ang mga bagay. Although nga hindi man ni malain ang imo proyekto nga himuon, ang imo nga reclamation, hindi man, okay man na, way problema na. Ang recovery sa imo nga title property, imo man na yakin na matarong. Pero dapat magi kita, councilor, sa insakto nga proseso. Hindi kita ya magsalig nga kumo kay councilor na kita subong, pudiruso na kita. Dahil na balang pwede na naton himuon ang aton gusto himuon anytime nga gusto naton. Kay gina-govern kita sang kasuguan mo, no? Kanugon nga may ara kita sang kasuguan, may ara kita sang konstitusyon nga ginasunod, nga amo na ang nag-govern sa aton nga ginahimo aktibidad. Ti hindi naton pagsundon ini. Samtang nga iban ginasunod, kag kung may violation ginapasakaan sa nagakaigo yang nga kaso, kag ginapabayad sa nagakaigo nga penalidad kung may ara man sang penalidad. No, hindi double standard ang aton nga layi. No, hindi double standard ang aton nga kasuguan nga applicable lang sa isa ka tawo, pero sa isa ka tawo hindi applicable. Agi kita sa insakto nga proseso. Kag pati ang Environmental Management Bureau daw ang konsaptuno sa sugilanon sa istorya sa interview ko kagapon sa kay Vicente Los Bañez sa Environmental Management Bureau, iyagin siling tinagatag sila sang permit sa imo nga mag-proceed sa imo nga project. Kay ang sa ilang understanding may mo ka lang niya pika-pika mo. May mo ka pika-pika
para nga ang balod hindi maglabot sa imo nga titled property, hindi mababang imo yang propiedad, ang imo nga duta. Pero ang natabo subong nagkuan ka, ang may-ari na existing nga pika-pika, so sa pagkaintindi sa mga pumuluyo da sa Barangay Banago, ang existing na nga pika-pika, dira na kutob ang dagat mo. Nga butsing ganon, paglapaw sa pika-pika nga ina, propiedad na sang gobyerno sang pungsod Pilipinas. Kag bisan pa gani before sa pika-pika kung ibasihan naton ang seawater, no? Ang seawater kung di na kutob ang puntas ang balod na gatupa, isipon mo pa na gani 20 meters mo. Kag ang pagkatapos sa pag-isip sa 20 meters gikan sa seawater, amo pa na iya kag pwede tituluhan kay ang 20 meters from the seawater, mga kabyanan, government property ini, makonsider ini nga public domain. No? Unless nga may ara kaya sa nga kontrata sa gobyerno nga i-develop mo na draya ang higat sang baybay. Pero kung wala ka man sa kontrata sa gobyerno, kag may ara sang agreement kung ano ang partidahan ay dira, why kaya sang hindi mo na pwede matituluhan? Amo mo lang na gina-question na. Kag pagkatapos ang property, gina-question pa ni Councilor Vladimir Gonzales ang punong barangay kung ako nung gimpatampukan na dira or ginbutangan sang pika-pika nga wala maglisensya sa iya, pwede gani kuno pasakaan sang kaso. Tali sang una pa lang sang ginubra na dira, question na nga ang ginbutangan pika-pika. Kaya ang sa pagkamatud, ang rason malang dugay na nga nag-exist ang pika-pika mo. That's why gani nag-wonder kita sa kagapon sa interview sa kay Councilor Gonzales kung sang sanulan na nagsugod nga ginabab ang propiedad nga inada. Kay ang inang pika-pika, dugay na da nga arada mo, but ganun dugay na iya nga ang itsura sang duta da kagadagat, amo na siya. Why na iya siling nga sang una nga panahon duta na dra kaginabab lang, that's why nga i-recover. Okay, hindi gani dapat punta ni gani. Ini yung shortcut ni Banwa ang ginimo ni Councilor Gonzales nga dapat kung tani iya pa antes siya mag-recover, iplastar niya na ang tanan ang mga muhondra ang latid na. Siya mo ni kanakalapad ang property nito sa dalan, pagkanto sigad baybay, amo ni ang takos ginbutangan ko tanda. Naglapaw na siya, naglabot na sa lawod. Ti ang yamba lang niya, kay hindi mamuhunan, kay tubig ani, hindi mamuhunan. Ti nga, kinalamuhon lang gid ang pwede tama butang para mabutangan ta marker kung din kutob ang propiedad da. Kung ara na sa dagat na, nag-extend kay sang una duta na da, kay ang argumento nga ginabab sang balod, naghimo na dagat subong. Pwede man nagyapo matakos, itakos sa tuwi kagabugsukan tato sang kawayan nga market para mabalaan tagid kung din kutob ang propiedad kay kabudlay na karon nga naghambal ka nga i-recover mo ang property, ipakita mo lang ang titulo, tapos wala ka man sa may ginpakita nga pinakalitis nga takos sa geodetic engineer abi nga nagapakita nga mo gini ang relocation survey niya nga ang pinakalitis aring muhon, aring marka niya ari ang himuan sang kurit sa plano nga amo na kadako, amo na kalapad ang area, kay amo na kalapad hindi gani sa maka patod gid kun ano kalapad gid ang duta nga ara na subong sa dagat. Basta may portion lang kuno sa iya nga titled property nga nangin dagat na subong kay ginabab na sa dagat. Ti sa inyo abi nga tagpalamati naton na mga bakulod nun. Anong inyong understanding sa sining justification ni Councilor Vladimir Gonzales sa iyang property nga gina-recover subong? Insakto ni, accurate niya ginambal, mapati na lang kita sinidayon. Nga way maganisa sa may ginpakita nga survey survey result sa iya sining nga duta, sang relocation sang iya sining nga duta, sang pagtakos sang mga geodetic engineer abi nga mo ang nagapangtakos ang duta kag ma-certifyan nga amo ginakalapad ang duta na. Ti kun mapati na kita sa papel nga ginapresentar nga mo na nga amo ni ako nga property, pero why man gin-describe kung saan din na nanayon din ang boundary din ang muhon. Kaya masiling lang yang hindi mamuhunan kay dagat na, tubig na. Di daw kabudlay man na siguro, Councilor, no? Daw kabudlay ba na daw inabalang daw ka siya magkasakit
batyagon sa mga pumuluyo nga daw mo na ginang pagtanaw nimo ya sa understanding kay sa utok sa mga katawhan nga pwede tala niya intuon. Oh, parang hindi ka mamalisyan nga ginainto mo yung mga katawan sa bakulod kay ang bakulod doon. Ipakita ang kuan ang imo nga title, may ginakaptan ka man nga title o pues ipamatud-an na nga ng title accurate gid ang kalaparon sa nga duta sa aktual nga survey subong abi ipa-survey ta na abi. Kag pamuhunan ta kay nano nga nag-apply ka lang nga gani sa pika-pika kung isa gani do question ta pa gani daw pwede ta gani ni ma-question ang Environmental Management Bureau sa pag-issue sang CNC nga tinga nag-issue ka mo sang CNC base lang sa pagkita sa titulo ay magani ka mo kay balo kun ano kalapad to ang yang po nga dapat nga kwanda i-recover da. Kay sa title aray title yang duta da amo na butang tabi 2.5 hectares. Butang ta lang ya 2.5 hectares. 2.5 hectares di na nayon ang 2.5 hectares na. Di na naghalin ang yang boundary. Kay way manggani sa may ginpresentar, basta ginpresentar lang nga may duta sa 2.5 hectares. Do pa rin na nga may duta ka sa kalaparan to sa kabukiran, diya may duta ko na 5 hektarya. Ari may titulo ko 5 hektarya. Ang duta ko na dra na sa may kwan sa may kamunsil nga tanom. Kaya i-recover ko na pang latiran ko na latiran mo lang hasta ka lang manglatid kaya nga manglatid kay mo ya. Nga way wala sang abis ang official nga survey nga naging patigayon kundi gitut kutob ang imong duta. Masiling ka lang niya nga i-recover ko ng duta ko. Kudalan ko na niti kudalan sa propiedad abi nga imo nga gin-acquire nga duta abi sa malapad nga kapatagan. Masiling ka lang niya nga i-recover ko ning duta ko mangudal ko. Di basta ka lang niya mangudal way kapag niya ka pa-survey kun dito na yun ang dulunan sa imo nga duta, sakto na. Ha? O banwa abi binagbinagan nyo be, tanawan nyo be, paminsaran nyo be. Insakto na siya nga maklaim ka lang nga magpakudal ka sa imo nga luting nga way kakibalo kung di na yun ang dulunan, di na yun ang muhon. Ti paano ta makasiguro wala ka sa may gilaksam? Kaya ang dalagan sa iyang nga proyekto subong nga recovery, ako nagijay bye-bye nagijay bye-bye nagijay nga ginapatambakan niya para nga maglapad pagid ang para kuno nga ma-recover niya ang yang titled property. Bao na ano na. Sige, 42 minutos sa kiligat sa tagnang ilauna. This time mga kabayan, ko na ito na report di Bumbuan Sindol Surilla. Okay, mayo maning na patindugan sang public market ang sumag. Nodogin kayo nila. Kaya gwapo itong ila public market subong. Aras sa ikat sa highway, kag daw sa pag-injindi ko may aras ang parking space ibabaw. Daw ka modernize Sa barangay Sumag, Banwa, kung magpasor ka, dra kang gid mag-uot permi sa highway da. Sa may atubang sa merkado. Sa Sumag kay kadamo sa mga salakyan sa bunot, may mga nagaparking pa sigadalan. Pero kung may parkingan na si babaw sang merkado mismo, kundi mayo kay mapaganagan ang trapiko. Sige. No, kuha na ito na ang report ni Bumbuan. Ini may kantanan mga kabayan sa pagpasalamat mga kabayan ni punong barangay Carmona sa sining pagpatindog no sang ila sining public market. Mayo pa na yung sumag kay natapos na ng public market ang repair sang merkado di sa Morgos Central kay Libertado daw ay payang tapos. Yari report Bumbuan, please come in. Bumbudan, 75% niya, no, ang completion or ang natapos. 75% pa lang ganun. Yes. Sa November, pa rin matapos Bumbudan, which is 2 months from now. Nagsugod ini siya nga project sang March of 2021. Ini nga project, ang ginag-facilitate si Bacolod City Lone District Congressman Greg Dasataya. That is why gani, no, hambal ni Kapitan Rodney Carmona sang barangay Sumag, nga dako irang ila nga pagpasalamat, kay ini isa sa pinaka-first na public market sa Bacolod, nga kadako bala Bumbudan. Kag pinaka-first na public market, nga may parking space, kung makita na natin sa video, may parking space na siya Bumbudan sa ibabaw. Kag di bala na ibalawanta ang barangay Sumag, andriya nga area nga ini, no, kung saan hamtang ang market nila.
grabe, Adria Bombodan ang trapiko. That's why yung mga utod, tabla nga halin sa south, di ba, Bombodan, kung mga rush hours, sa aga, kag sa hapon, gakastak ka na, diri mo, sa sumag, kay traffic, gidya. So, hambal ganin ni punong barangay Rodney Carmona, mayo ni kung mahuman na gidya Bombodan, kay ma-decongest ang traffic, may parking space sa atuba, ang kag sa second floor, hindi na bala ayawa ng mga kauturan naton luwas nga ti makapamerkado sila nga syempre nami ang market bala Bombodan nga which is sama na sa kinalauman kunyara ka sa barangay o dara ka sa syudad nga mami ang imo nga market, no? So that's why nga ba niya nagapasalamat sila kay 63 million ini siya ang worth sa siniya nga project, no, nga gin-facilitate sang office or mismo ni Congressman Greg Gasataya. So, Bombodan, pamatiyan nato ng kabayan sa interview nato kay Kapitan Rodney Carmona. Yung mga 75% ng Okay. Oo. Pero based sa project, Kap, no, ang completion, ang target, no, November? November, Oo. So, ano ni siya, Kap? Iyan ni siya ni Congressman Greg nga paano ni siya ang pundo sini? Yan siya na sa enrollment through Congressman. Oo. So, balog 3 million. Pero, kadugang na siya because of mga transformer sa labatun, Oo. Generator, kadugang sa 10 million para sa tuig para makalang mga kulang-kulang. Kap, pilagi na gani ang cost sang project? 63. Come again, Kap? 63 million. 63 million. Ang 63... Dugangan na ni Congressman 10 million para sa bagong lang himo special system, water system, ang generator, ang transformer nga himo. Oo. Kay from national government, gina siya, Kap? Yes, ma'am. Nga pundo. Oo. Kay kung tan-awon pa, amo ni siya ang doka first nga public market diri sa Bacolod nga doka dako kag may pa, Kap, no? May second floor for parking. Sa parking area. Oo. Ito ba sila parking area? Bali ang ining situated ang public market nga ni Kap diri before sa highway before ni sang old market. Sa old market yung sa old market bilang may new construction kita kabuhasan construction. Oo. Bali ang ni Kap, ni siya ang those ano kalaparon ni siya, Kap? 2,500 square meters na. Ang iyang kalaparon. So anong matabo sina, Kap? Like kung operational na do may mga renta na? Yes, no, sa existing ordinance ang public market may akabalan sila sa dokumento. Pero ang ato nga existing ordinance i-amend ni. Para tastasan ng edad nga akilay ito kung magano na karon gamay na ang maintenance na ang electricity. So barangay na makulo, no? Makulang na sa budget kasi isa lang bulan mo para sa suga. Oo. Tapos, Kap, anong mahambal mo subong kay do amo ni siya do ka maayos ang market nyo abi subong nga natala na ang ma-operate. Salamat at kung gusto man ng tayo, no, sa pamangita sa pundo kagi no. Siguro ang inangas po floor sa isa ka pamagi nga ma-decongest aton ang traffic tira kasi sang una sang public market nga way parkingan ang mga tricycle ng mga consumer daga parking sa kadalan sa mga public traffic may parking area na sa shelter at sa tubang patakot ako ano ba ang may parking area man sa tubang siguro lesson na ang traffic sa barangay, no? Okay, Bomboan. Bombodan,
diri sa sumag public market. Diya masalusad diya. Manaya pisar subong ang market bala Bombodan. Kundi ikayo paning bag-o subong. So may daan diri. Diri kita mapalengke draw sa Sabado kay may enjoy maning mga kauturan naton sa may sumag public market na. So at least kung mahuman na gid ni by November ang ila sa ni Bombodan nga bag-o nga merkado at ma-enjoy gid nila no kay mas matahom siya tinlo amo ina bala Bombodan. Okay. So Bombodan niya mo ning update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Uto. Ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bomboan Sindol Sorilia. 10 minutos na bilin ka mga dagat kita sa tagnang alas 2. Ginakulabos kita banwa sa nga oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bomboanay sa Udto. Obdanay na magkitabuas upod sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Bombo Radyo 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang ahata! 100! Ikadwa! 200! Ikatatlo! 300! Ikapat! 400! Ikalima! 500! Ako si Ami Bubar, taga Sindapuyas Dos, nagdaog sang 500 nga cash ka gift pack. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Ang 500 pesos akong pagamiton sa akong mga kinahanglanon sa balay. Sa nagalantaw kag sa nagapamati mag-intraman kamo. Basta Radio Bombo, number 1 Star FM. It's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki sa mga nakatuni na. Sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa Lilusoan sa inyo si Tagsa ka mga radyo. Tanan kamo dira nga nagalantaw na sa aton sini nga programa. Pinagi sa aton sini nga Facebook Live, sa aton sini nga YouTube channel, sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Hello, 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 and good afternoon. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag sa liwatin niya ang inyo alagad si Bombo Jazz de Jesus Madrigal, si Miss Jazz para lamang sa inyo. Kag sa mga nagapamati sa aton siniyang crystal clear nga live audio streaming, pinagi lamang sa aton siniyang mga cellphone, mga kabombo, no? Ang aton sin cellphone kinanglan well-equipped, no? Ang aton sin nga cellphone kinanglan well-equipped ini, agud mga kabombo nga anytime, anywhere, bit naton cellphone, pwede kita diri kapamati, no? Pinagi sa aton sini nga crystal clear nga Bombo mobile app, no? Nga aton sini crystal clear nga live audio streaming via our Bombo mobile app. Ang aton sini nga application, no? Sa mobile naton nga kung pamatian naton mga kabombo kaklaro-klaro gid. No? Pwede makabombo maka-log on, no? At the same time sa aton siniyang official website ang Bombo Radio Philippines, no? Official website sang Bombo Radio Philippines, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Ina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Kag sa aton sa local website ang www.bomboradio.com/Bacolod. Sulat labot sina, no? Sulat labot sa aton sini nga 630 kHz sa 630 sa Lilisuan sa inyo si Tagsa ka mga radyo, no? Sa mabutan sa aton si Paguragwag, wala labot sina mga kabombo ang aton sini nga pamaagi among aton sini iya nga pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, www.bomboradio.com, o kung idigani sa aton sini iya nga local website ang www.bomboradio.com/Bacolod mga kabombo. Kaya sa aton sini iya nga Bombo mobile app, no? So kompleto si Ricardo's kita. Na pwede ka mo kapamati, no? Bisan sa ano nga pamaagi. Siyempre, amo ini ang pinaka-orig, ang original, no?
the unwavering power of radio. As long as may radyo yati way gidya problema, mga kabombo, no? Philippine Standard Time na 9 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Kag subong adlaw gali, no? Sa aton si makauturan nga mga Catholics, mga kabombo, no? Sa aton sining nga mga kauturan nga mga Katoliko, celebrar kag ginaobserbar ang kapiestahan, the Feast of the Nativity of Blessed Virgin Mary, no? Ang dutanon nga iloy sa aton siniyang mahal nga Ginoong Jesus, mga kabombo, no? Ang kadlawan ni Mama Mary, so happy birthday Mama Mary, no? Aton siniya pagtahod, no? Kay blessed are you amongst women and blessed is the fruit of thy womb, Jesus, no? Hindi siya gindayaw gidya sa blaan kasulatan sa Dios, no? Ginadayaw, ginarespeto, ginayaob. Blessed are you among women, and blessed is the of Jesus. Yan mo na, subong adlaw, September 8, no? Happy birthday, Mama Mary. So, subong adlaw, sa nasiling na natin petsa 8 sa bulan San Setyembre 2022, September 8, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Oy, by the way, sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. How many days to go before Christmas? Kung isipon ta, 108, no? 108 days to go before Christmas. Kung 108, di madugay-dugay pa man. Talaklaron pa. No, sa nasiling ko na kay ti may taklaron pa kita nga isaman ka pangkabilugan nga helikoton, no? Ang All Saints Day, All Souls Day. Pero kinanda na naton sa aton sina tradisyon mga kabombo, no? Nga kon mag-abot na ang pinakauna nga ginakabig Burr Month sa 4 ka mga Burr months kada tuig. Ang aton siniya nga September, October, November, December. Iti ang 4 na ka mga binulan nga Burr ang katapusan. Dra pa lang ya, nagahinugasa na ang mga pagbutang sang mga Christmas decor sa balay, mga Christmas parties, and it's good to feel and hear the Christmas carols. Greeting cards have all been sent. A Christmas rush is through, but I can wish them and everything for you. Merry Christmas, darling. Wow. Happy New Year too. I have just one wish to make. Bumulits, no? Hindi na pagpa-dayuna, Miss Jazz, kay daw hindi ka pa kataklad. No? Hindi ka pa pwede kataklad. I wish I were with you. I wish I were with you. Merry, Merry, Merry Christmas. Merry Christmas, darling. Wow. So advance Merry Christmas. 108 days to go before Christmas. Sa aton siniyang Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. So, ano ang ganap? What is the ganap no sa pagsugod, no? Pila na ka pila na ka adlaw, 8 na ka adlaw, no? 8th day today, no? 8th day of the first Burr month of the year, September. 8 ka adlaw, ano na ang inyo siniya nga napreparahan. Si Miss Just daw pangtuki to sang akon sini nga black bag. Black bag. Kaya dito kogin pangdasok ang akon siniya nga Christmas balls and other Christmas decors. Ang akon siniya nga Christmas tree nga mas mataas pa sa akon, no? Apos lang gid mabakal sang Christmas tree nga mas mataas sa akon kay tinga ang akon siniya nga height for 11.
Para sa iban daw, hindi na siya taas. Pero para sa akong taas na, no? Basta sobra sa 411. So mataas na yung Christmas tree ko na my husband bought for me. Forever grateful. Kaya tisiling ko, September 1 na sang nagligad pa to, no? So nag-amat-amat. So what are your preparations this coming favorite month naton nga December? As always, no? Ang aton sila nga pagpreparar sa adlaw sang Pasko. Nga mayara kita sang pagasalu-saluhan sa karon nga mahal ang tanan, no? Pero bisan mahal ang tanan ng mga Pilipino, hindi pwede nga mapalipas ining pinasahi espesyal paborito nga adlaw sang bulan sa Disyembre kung wala sang may salu-saluhan. Bisan ano lang daya. Una ginadaya ang salad, no? Salad, spaghetti, Valenciana. That's the first on the lists, no? Kung sa ano pa, may bucket list kita sa mga pagkaon. Every 25th of the month of December, no? Ang pagkaon kay ti last few days, no? Kung ano ang parte sa Christmas, no? Ginambal naton ti family gatherings, no? Family reunions, no? Ang gifts, no? Mga regalo ni Maninay kag ni Maninoy sa mga ihada kag ihado nga kung dalalag ko na sila man ang ihado kag ihada naghatag kay Maninoy kag Maninay. Pabati-bati ni Miss Jazz, no? Kay ti lapit na siya ng akon baya nga mga ihado kag ihada baw do hindi man manami on my part, no? So sorry kay ang iban wala ko na lista gahuo lang gid ko yan. Okay, padal ilang ko da sang papungko ilang ko da sang ma-represent sa akon without making a list, no? Kung sino na siya ang akon siniya nga pagamaninayan. Pero sige lang, kilala man ko na nila, no? So sa aton siwa pinalanga matagpulamati gifts for the godchildren. What else, no? Of course, ang sanasaling ko na mga decors, ara na, amat-amat na. Di syempre, ang pinaka-essence sa tanan nga hindi tagi dapat pagkalimtan. No, ang aton siniya nga pagdumdum nga sa makaisa ginpadala sang Dios siya sinibugtong anak bangod sang, no? What is the very reason? That is because God the Father loves us so much that He gave His one and only Son, Jesus Christ, no? Kaya mo na yung aton sila dapat nga pinakadumdumon gid, no? Ang pagkaridiri sa aton sila nga maluluwas ka Ginoo nga si Jesus, mga kabombo, no? Nagkabay pa inang ano bala ang Holy Family, no? Nga there is Joseph, Mary, and the baby Jesus. Kabay pa nga ti hindi lang na iya picture or statue or ngayara sa aton balay, sa aton siling altar. Kundi kabay pa nga ang pinaka-buhi nga mensahe sini, iyara man buhi sa aton siling tagipuson. Nga kabay pa kada abot siniya, hindi lamang sa bulan sang Disyembre or the 25th of December, kundi ipangabuhi gini nato, no? We should forever be grateful because of the coming of the Son of God, no? Although nga ti natapos na to, gina-commemorate naman lang, no? Ginadumdum ta ini. Kaya ti hindi na ni pwede matabo liwat. Matabo lang sa aton siniya tagipusuon kag panguna-una. Agon nga ti ma-remind kita nga once, no? Ang Diyos siya nagpakita sa iya sini pinaka simbolo sa iya sini paghigugma sa aton because our God is love, mga kabombo, no? So kabay pa samtang nga naghilapit ang adlaw sang Pasko, hindi ta gid pagkalimtan, no? Ipangabuhi naton ang pinakamensahe, that is Jesus, our Lord and Savior, no? Jesus is the reason for the season Christmas. So 108 days to go before Christmas. It's the most wonderful time of the year. Wow, no? Kanami, no? Kanami sa espiritu, no? Nga madala sini sa aton
every time makapamati lang kita sa Christmas song, every time nga ang mahambal kita Christmas, Pasko, mo nagakabuhayan, no? Nagakabuhi kita. Nga kung kaisa do kakapoy na sa pangabuhi diri sa kalibutan nga amo ni ang sitwasyon. But you know what? Every day is another day for us to celebrate and thank the Lord. Lord, thank you for my life. Lord, thank you for my precious life. No, especially again, bag-o mo, ginatagan mo sang bago nga paglaom is because of your Son, Jesus Christ. Nga sa makaisa, no nagkaridiri sa kalibutan ka naghalad sa iya siniya nga kabuhi, sa iya siniya nga precious blood on the cross, mga kabombo, no? So, kabay pa, hindi na naton gidya malipatan. No, malipatan ng iban, hindi ina, no? So, advance, Merry Christmas! Una si Miss Jazz. Hindi man kamukha no sa akon, kaya ako din nagapungko, no? Ate, sige, mabatian ko lang, no? Naghambal mo sa Miss Jazz Christmas, advance Merry Christmas too. O, ate, sige. By the way, sa sininga aga, or sa sininga hapon, sa sininga adlaw kabombo, we have our letter sender, no? Sa sininga hapon, kag gindulong, ginadiri ka ina, no, ginpa-apas ko pa ni kay Bombo Maymay, Bombo Rachel. Ito nagdali-dali siya kaina, no, sa dalandan panaog. Kay gusto ko tani nga makilala ko ining tagdala, no, sang sulat, no, sang aton sininga letter sender. Although, hindi ni iya nga kasaysayan. Siya lang nagsulat, no, ining si Mr. Nicholas, no, si Nicholas, 25 years old, sang Banwa sa Isabela. Ti silingkutan ni hibaloon ko kung siya gidmanto ti at least naka-ilo istorya kami galing kay nakapanaog na siya, no? So we received this letter, ang favorite ko gid yellow pad kag perti ka damo sang pahina mga kabombo, no? So aton ini suguran dayon sa silingapon ang iya silinga sulat para nga may time pa kita but inside na namian ko. Pero one of these days or sa last days ng aton si pagbasa, gusto ko nga ipakita sa inyo ang sulod sa siniya nga sulat, no, ang pictures. Don't you worry kay ipakita ko gini dira sa aton siniya nga sa aton siniya nga Facebook Live kag sa YouTube channel ang mga pictures sa iya sining subject, no? Sa iya sining sulat. Ang sulat ni Nicholas, 25 years old, sang Banwa sang Isabela. Thank you so much, Nicholas, no? Amo ni ang buot ko silingon nga mas manamian pag naton, manamnam naton, mapanamita naton. Ang inyo si makasaysayan, kung may ala ka mo, dala sa mga pictures, no? Photographs and memories. Bangod sa mga photographs ni, no? Ka-authentic sa aton si pagdulong sa inyo si makasaysayan kag kabahin ini, no, sang memorabilia, no, sang mga naliligan naton sa aton siniiyang mga kahapon lamang. So maybe tomorrow ipakita ko ni para nga ma-appreciate ninyo ang pictures sa ginpadala diri, no, sa aton siniiyang letter sender kay daw kadamo ginisang pages, no. Aton sininga letter sender nagapakilala gid lamang sa kay Nicholas. Si Nicholas is 25 years old, sang Banwa sang Isabela. So dugay-dugay aparte hindi ni iya kasaysayan sa nasiling ko na there is one particular person na ning kabahin sa iya siniyang kabuhi, no? So ato ni na ibaluon kung sino ining subject, ang main topic sa iya siniyang sulat ni Nicholas, 25 years old, sang Banwa sang Isabela. But before that, mga kabombo, no? By the way, akon kamo ginaagda kangay man ni Nicholas, pwede ka mo kapadala with matching pictures. And if you want nga makita ka mo sa aton sininga Facebook Live ka sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, pwede get, no, via Zoom, no, ma-interview kita angot sa inyo sininga mga kasaysayan sa kabuhi, no, with matching memorabilia, with matching photographs that are telling your memories, no, ang inyo si mga kahapon lamang. So, why not? No, email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info.
Again, email sa aton sini nga email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man nga sa Facebook FB Messenger para ipadala nyo dira ang inyo siniiyang nga mga pictures or sa aton sini nga email address. I-email sa aton si email address na nasalin ko na bombo_bacolod@bomboradio.info. Or pwede man idulong ninyo diri personal, itanay. O galing nga nagdulong diri kagina, Bombo Rachel, nagdalandan dahil panaog, no? Ginapas ko pa siya, pero unfortunately, wala kami abdanay. Pero sige lang, may pamangkot lang kutani siya sininga sulat. No? So, padala na kamo, kag nami, pagid kon mag-zoom kita, ngay makita, balang inyo sininga itsura, no? Makita naton ang inyo sininaya-naya nga itsura, kag inyo sininga expression sa pagpaambit sa inyo sininga kasaysayan. Why not, mga kabombo, no? Aber padala na kamo, no? Sa inyo sininga kasaysayan. So, sa mga malagyo, balang mga lugar, i-address lamang sa kapon lamang program, care of just like this, no? Care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Philippine Standard Time, 25 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2 mga kabombo. By the way, sa nagligad nga duhani ka adlaw, no? For the past 2 consecutive days, no, nagpaambit kita diri sa aton siniiyang nga mga grand champion sa aton siniiyang mga edisyon sa aton nga Bombo Music Festival. Ang kaugalingon nga paindisindi sang Bombo Radio Philippines sa pag-compose kag sa pag-dihon sa mga original songs. For the last 2 consecutive days, mga kabombo, ang ginapambit ko sa inyo, mga grand champions, no? Sa nagligad ang grand champions sang Bombo Music Festival 2016, ang Unlimited. Sang kahapon, grand champion sang Bombo Radio Philippines Bombo Music Festival 2020, ang Vows. Subong naman mga kabombo, ang grand champion sang Bombo Music Festival 2019, ang ambahanon nga Cebuano. Si Ms. Justo Kaulo Kabalo na Bisaya, no? Kay si Baby Budikdik ko. Ang iya siniya nga halambalanon, Bisaya, no? Kag English man So may language barrier kami sa akon sini pinalangga nga anak. O galing kay sa paghigugma wala sang imposible nagaintsendihanay. Nag-intsendihanay kami sa akon pinalangga nga baby. O siya, Baby J. Miguel. Isa na gambal sa, Mami, bati. Anong bati man? Alaway. Alaway sa ginahambal, ginalantaw niya sa mga children's, mga children's program. Sa mga Coco Melon. Siya ginayang prinsipe nga daan sang sang kinaruton bala. Poyoyo. Puroro. Bombolito, puroro. Isa na ka Korean, no? Korean cartoon character si Puroro. Kaya panawag Poyoyo. Ang ining ambahanon, doon naglawig na ko, ang ining ambahanon, Bisaya man, no? Inatiguluhan, ngano, meaning, why, nga, bakit. Gin-compose ni, ni Erwin Kagapi. Kagin interpret ni J.R. Oclarit, nga nangin best interpreter at the same time. Without much ado, ginapabugal tagid, ipaambit sa inyo sa liwat, ang bahanon ngano Grand Champion sa Bombo Music Festival 2019. Tawagan na lang maski masakitan lang ko.
Dawat-dawat na lang, ang puso na lang, tungod kay di na kita. Daw sa bula ang tanan, unsa bagyod ang hinungdan. May pagwa na lang katagda, kung di di ay kita. Ang ikaw ako, usaha kanindot nga damko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Dawaton na lang maskin sakitan lang ko. Akong ampingan ang matunghan dumanan, bisan wala ka na. Iyagi ko na lang sa joke ug smile ang tanang pag-ako. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Patun na lang maski sakitan lang ko. Abi na ko kung maambulabaw, kung malangog wa nailain. Aparwa mo kini ibalong ka, tulo na ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Ngano man nga di, ngano man nga di, ngano man nga di ka panganak ko. Patun na lang sakitan lang ko. Patun na lang maski sakitan lang ko. Baw kasubo, dawato na lang maskin nasakitan lang ko. No? Just accept the real truth, mga kabombo. Nanuman, amo nagiling nga gahambal ta, nanuman, nga aman, ngano, why, bakit, nga. So, ginapabugal tagid produkto sa Bombo Music Festival 2019 Grand Champion, mga kabombo, katahom sang lyrics and the melody. I really love the melody, no? Pag intro pa lang, dawato na lang masking masakitan lang ko. Best Interpreter J.R. Oclarita, naging compose ni L.J. Manzano kag Erwin Kagape, mga kabombo.
So kung kamo mayara man dira sang abilidad sa pag-compose na kamo gyapon. Subong, no? Compose na kamo dira. No, grab the opportunity nga may panahon pa. No, who knows, dali na lang aton sini nga next Bombo Music Festival. No? Ang platform sang Bombo Radio Philippines to discover your God-given talent to compose and to sing at the same time. Pero kung kabalo ka mo mag-compose kag hindi kabalo ka mo magkanta, okay lang, no? Si Sanday LJ Manzano kag Erwin Kagapi gani ang ginpa-interpret nila sa ila siging compose nga bahanon nga ngano si J.R. Oclarit. So nangin best interpreter pa. And you know what happened? No, duha ka mga dalalagko nga pa-premyo ang ila sa nakuha. Ang pagka-grand champion, another prize, big cash prizes, kag ang best interpreter, another prize, big cash prizes. Yamako nyo na, no? Plus ang timeless nga pag-expose, pagpabati sa inyong siniiyang mga nagdalalaog nga mag-compose nga bahanon diri sa Bombo Radio kag sa Star FM nationwide all over the world. Samtang may kahapon lamang diri mabatian ang inyong siniiyang nga mga nadala. Bisan sa top 12 na lang kamo madala. No, ang media mileage ay abaw mabatian, no, wala untat, no. Like for example, ang na siya, no? Compose, although we know already who are the composers. Like for example, ang compose ang upod diri sa una ni Bombolito sa technical side nga upod kumandiri no si former Bombo Lino Assessor nga naga-mensahe siya ya Bombo Jazz ari ko sa Haniway Iloilo. Kumayo na niyang nagalagaw-lagaw ho. Yari ko sa Haniway Iloilo gapamati ako kag nagalantaw sa imo palatuntunan kahapon lamang siling Miss Jazz damo diri ho nagapinamati sa imo programa. Po siling ko Bombo Lino Assessor, hello si upod naton diri sa una ti nag-retire niya si Bombolino yati subong niya nagalagaw-lagaw. Upuray kami na dao, isa lang kami ka barangay dira sa may barangay Granada. Pero subong ato siya sa Haniway Iloilo. Kay tubong Iloilo baya, no? Si Bombolito pawala na rin po taga Iloilo mali. Bombolits, no? Tumandok sa mga mga tumandok sa probinsya sang Iloilo, mga kabombo, no? So like for example si Choylino, no? Pero wag naman si Tiolino. Kaya ang abs na okay lang. Si Depolso with the young face. Give my regards to your family, no, Choylino. Kung si Choylino abi ang naghimo sang ambahanon nga ngano, ti kundi ka namin isang pamatyaga ni Choylino nga mamba siya. Bo, ara naman ang kanta ko ho. Ara naman akong siniya nagkampiyon nga bahanon ko. Bisan top 12 lang, ang imo sining bahanon, hindi na niya madula iya sa kanginan. Especially sa Star FM, aton si counterpart sa FM band. At dira ginadayaya sa isa kadlaw pila na ka beses nga ipabati. Forevermore. Wala untat samtang ara kita, no, makitaan ka mabatian sa kanginan mga kabombo. Ang inyo sila ang bahanon nga nadala sa top 12, bisan sa top 12 na lang, kag how much more mga mag-kampiyon, no, or mga winners, forever na naiyang mabatian, no, diri sa mga programa sa Bombo Radio, kag Star FM sa Bombo Radio Philippines. So what are you waiting for? Compose na. Philippine Standard Time, 38 minutos na. Ang nakalipas sa tak ng alas 2, magabuya ako anay sa pila ka mga panumdum. Kag ato na, i-prioritize ko ni anay, kaya medyo how many pages kini. Ang kasaysayan ni Sir Nicholas. Si Sir Nicholas is only 25 years old, sang banwa sang Isabela. No, kag ang kasaysayan, hindi iya kasaysayan, kundi may angot na siya sinikabuhi. No, isa ka importante nga tinuga siya sinikabuhi aton ini nga pagabasahon pagkatapos gid lamang sini. Mga kabombo at ka-Star Nation, nagsimula na ang Burr Months. At bilang tradisyon, nagsisimula na rin ang espesyal na selebrasyon ng Pasko. Nakatatak na sa ating mga Pinoy na Setyembre pa lamang ay excited na ang lahat sa Christmas. Ngayon pa lamang atin ang painitin ang selebrasyon sa pamamagitan ng pag-aalala sa mga nakaraang selebrasyon. Paano?
Mag-share dito sa Bombo Radio at Star FM ng inyong mga unforgettable or most treasured memories with your family, friends, loved ones during Christmas time sa pamamagitan ng mga larawan o short video clips. Dapat ang mga ito ay original mong kuha. Ang mapipiling mga larawan o video clips ay ipopost sa Facebook page ng Bombo Radio o Star FM at magiging bahagi ng espesyal na video na gagawin ng Bombo Radio Philippines para sa Pasko. Ipadala ang mga larawan o video clips ngayong araw hanggang September 15, 2022 sa Bombo Radio o Star FM Facebook page o sa aming email address. Sa pagpapadala, lagyan ng pangalan ng sender, address, contact number at maikling mensahe kung bakit ito ang napili mong larawan o video clip. Kaya mga kabombo at ka-Star Nation, magpadala na ng inyong mga larawan o video clips. My unforgettable memories during Christmas time mula sa pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Fast Radio Bombo! $6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100! Ika-2! 100! Ika-3! 300! Ika-4! 400! Ika-5 nga hatag! 500! Ako gali si Mariano Rirube nga taga Sitio Paradise, Barangay Rizal, Silay City. Nagdaog sang cash nga 500 pesos kag sa kabalde nga grocery. Kapasalamat gid ko kay Lord nga nabunot ang akon nga ngalan, kag salamat kay Ginoo sa Bombo Radio nga siya ginakitagaan niya man ko sang prioridad nga makadaog sa sini nga promo. Kag ginagda ko gali ang amon nga makasilingan kung sino man da nga magintra. Nagpasakop man sila para makadaog man sila sa ilang nga mga promo. Kag salamat kay sa ginahatag nila nga mga premyo sa sini nga adlaw. Thank you, good Lord Jesus. Salamat ko sa Bombo Radio, basta Radio Bombo, number 1. Star FM is all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o conporch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848
1998. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Philippine Standard Time, 48 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa aton sininga palatuntunan kahapon lamang. By the way, sa aton sining mga pinalangga ang matagpalamati sa aton si Masuki. Don't forget, this coming Saturday, September 10, dira naman kita magapamubo sang dalalagko nga mapapremyo. Cash, no, mga kantidad, nagsubong man kasadyahan, no? Gift packs kag mga kasadyahan. Para gid sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga suki, no, mga pinalangga nga mga kabombo. This coming Saturday, mga kabombo, no, ang palengke draw, isa sa 3 ka mga pamaagi nga magdaog kamo sa mga papremyo. Ang kashiyahan nga sa kabugusan 6.5 million total prizes ay ginapanghatag nationwide. Nung aton siniiya nga kashiyahan mga kabombo, no? Sa aton sini mga pinalangga nga matagpalamati, sa aton si Masuki, no, kadto kamo dira kay aga pa kita, no, magakadto ka magapamubo sa dalalako nga mapapremyo, no, sa aton si isa sa 3 ka mapamaagi ang palengke draw, no, ang aton sini nga on ground nga pagpatigayon sa aton siniiya nga draw, ang palengke draw dira sa may Burgos Public Market, no? Alas 6 pa lang ang takna saga kadto na kamo dira. Good nga temprano pa kamo nakahimo na kamo sa inyo siniiya nga mga mga entries, no? For the more entries you send, the more chances of winning kinanglan, no, sa aton sini mga pinalangga nga matagpalamati sa aton si Masuki. So subong pa lang himo na kamo kung wala pagi kamo kahimo kag damuon ninyo ang inyong mga entries, no, kay damo ang tsansa ninyo nga magdaog mga kabombo, no. May ara kita wala labot sa aton sini nga major nga draw dira sa may palengke draw naton sa Burgos sa Public Cemetery. Mayara kita sang kunami kamo magsaot, abe magsinaot kita dira. Nami kamo magkanta, ma-video kay challenge kita dira. Mayara kita sa damo nga ma-parlor games, may bunong braso, no, kon perti sa inyo ka bukod kag bakod kag baskog, no? No, entra ka mo sa bunong braso kag pilapagid ka mga parlor games, no? E may mga premyo, may mga kasadyahan, may mga premyo ay gapanghatag sa magadaog. Wala labot sina ang pinakamayor nato ng aton siniiyang palengke draw. Dira mismo mag-draw kita, no, sa inyo dira agin panghulog sa mga drop boxes dira mismo sa may Burgos sa public market mga kabombo, no? Hulog ka mo dira agod nga damo ang inyo sa chance nga magdaog. Kay after sang draw, wala na hulat-hulat pa. Ihatag ang inyong premyo, ang cash kag ang gift pack. Kaya ano pang ginaulat nyo? Tanan nga mataga Burgos Market daw, ag sa mga places nearby, ag kung sino da ang gusto magkadto, alas 6 pa lang kadto na kamo to, no, alas 7 magasugo ng aton siniya nga program proper. So, ano kamo subong sa aton sining mayor nga draw dira sa may Burgos sa maabot nga Sabado, ang aton siniya nga mga proof of purchase, agod kamo ang makahimo sa madamong entries, pamalaklo na kamo no, sa aton siniiya nga mga produkto. Wala labot nga gamito ninyo, mapusla ninyo kung magdaog kamo, gamito ninyo bilang proof of purchase, no, mausar pa ninyo beforehand kag ma-enjoy ninyo, ma-consume ninyo. Una, ang aton siniiya nga proof of purchase mga kabombo nga ginagamit diri agod nga makahimo kamo sa inyo si mga entries, ang Silver Swan sukang puti. No, Silver Swan sukang puti, walang labis, walang kulang na linamnam. Isa ka Silver Swan vinegar sa stand-up pouch, kung label, isa na ina ka entry. No? Orocan, maayos ang buhay mo. Isa ka sticker kung coupon na may ngalan sa tanan nga Bombo Radio promo titles, equivalent na sa isa ka entry. Pure Gold, sa Pure Gold always panalo.
Isa ka receipt minimum purchase nga nagabalor sang 300 pesos sa bisan diin nga sangasang Pure Gold Supermarket, isa na ka entry. Lifebuoy, kung gusto ninyo magpaligo ang ga-enjoy kay kahamot. Lifebuoy now in the Philippines, no? Isa ka empty box sa bisan ano lang nga variant size, equivalent na ina sa isa ka entry. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama isa ka Crown o Kuntansan sa bisan ano nga size, 320 ml o kung 1,000 ml, no? Isa ka takop sina, equivalent na ina sa isa ka entry. Our Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Isa ka coupon sa tagsa ka pagbakal sa 100 pesos nga balor sa alahas relo o kung anuman nga pawned item, equivalent na sa isa ka entry. And of course, araman ang SED Panyawan, basta SED Marketing, tatak magaling. Isa ka empty blister pad, banig of SED Panyawan plus with luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay capsule o kung SED Panyawan with garlic plus banaba plus makabuhay food supplement capsule, equivalent na sa isa ka entry. So ang ang sekreto nga hindi na sekreto, dugay na nabuyagyag, damo unin nyo ang inyong mga entries gamit ang ining nga mga produkto, mga kabombo, no? So antes makita magahiwas sa aton sila nga grand draw with big huge cash prizes, mga kabombo ang nagahulat sa grand draw. Remember sa tanan ninyo nga maging padala diri nga wala nagabutan, no? Pwede ina, no? Qualified ina nga mangin entries ninyo sa maabot nga grand draw. Okay? Ang aton sining tuig 2022 nga enhance suwerte sa palengke ng Bombo Radio Star FM, baldeng pa premyo na, may cash siyahan pa. Yan ay nakita mga kabombo ang sulat na gindala diri, no? Kainas ang aga, ginbato ni Bombo Rachel, Bombo Maymay, kabombo, Bombo Rachel Huyumpa, my new friend in Facebook. Wow, a beautiful Bombo Rachel, mga kabombo. Ang aton sining letter sender, nagapakilala lamang sa kay Nicholas, no? Si Nicholas is 25 years old, mga kabombo, kagyari ang iya sininga kasaysayan. 25 anyos ang banwa sang Isabela. Ang iya sininga kasaysayan, mga kabombo, iyagin suguran, pinagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, kag sa matag palamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tao galam ako sa kay Nicholas. Tumandok sang banwa sang Isabela, 25 anyos na ako. May obra kag soltero pa. With matching exclamation point pack. Soltero pa. Nicholas, no, salamat gen, no? Sa imo siniya pagpambit, sa imo sini kasaysayan. Siling niya, may obra apang soltero pa. At age of 25, okay na Nicholas, no? Pero sige lang, maabot ginaya ang para sa imo. Ang akon nga sulat, Miss Jazz, hindi ini parte sa akon, no? May kang tanan lang sa akon, kundi isa ini ka tribute sa isa ka kilala ko nga tigulang diri sa amon banwa sang Isabela. Kung taga Isabela, kakilala mo gid ining tigulang ani. Ang akon nga sulat, Miss Jazz, hindi parte sa akon, kundi ini tribute ko sa isa ka tigulang sang amon banwa nga among rason ko nga Nicholas ang akon nga ngalan. Hoy, amo ini siya, Miss Jazz, si Chay Oliva alias Tinapay. Si Chay Oliva Tinapay. Ang iya siningang ngalan, sa kada fiesta, may panaad siya, Miss Jazz, mo sa pagpanghatag sang tinapay. Ining pandesitos. Amo ining rason, Miss Jazz, kung nga famous si Chay Oliva nga ginatawag Oliva Tinapay.
Bangod kay kada fiesta di sa amon, may panaad gina siya, nagapanghatag siya sang tinapay nga ginatawag pandesitos. Ano nang pandesitos? Bumulito, nakatilaw ka sang pandesitos. Ang ako na baluan. Sige na lang. Pandesitos, no? Ang ginapanghatagan niya na Miss Jazz, kakadto na siya sa mga simbahan. Kakadto na siya sa simbahan kag sa hospital kag nagapanghatag libre sang tinapay nga pandesitos. Sa adlaw sang fiesta, malawig ang pagpasakit sang akon iloy. Nakita siya ni nanay, ining si Chay Oliva Tinapay. Sang time to, Miss Jazz, isa ka fiesta to, nagapasakit ang akon iloy mo. Nakita siya ni nanay ko, kag nangayo sang pandesitos, bisan nagapasakit si nanay, kita niya si Chay Oliva Tinapay. Nagaay man ko da sa imo pandesitos, ay. Kag sa rasyon nga wala gid nabudlayan si nanay sa pag-labor sa akon, ang ginbili ni Chay Oliva kuno sa iya nga kun kaloy-an subong ka magbata nga pangalanan mo nga si Nicolas. Samtang si nanay ko nagapasakit, naglabay si Chay Oliva, ti siling ni nanay pangayu ako dabi sa imo nga panay kay do nagutom ko nagapasakit ko ko. Ti gintagaan siya ni Chay Oliva, kag hambal ni Chay Oliva, siling niya kun kaluy-an nga subong ka magbata, ipangalanan mo ng imo sini nga ginalabor nga lapsag sa imo taguangkan nga si Nicolas ha. Kag ihalad mo gid siya sa pagserbisyo sa simbahan sa ulihi. Amo na Miss Jazz kung nga ngalan ko si Nicolas daw sinang unagid. Pero kay gusto ni nanay amo ginaya kay si Chay Oliva daan nag-request gid baylo sang pandesitos. Kag siling niya, ihalad mo gid siya sa pagserbisyo sa simbahan sa ulihi. Di Miss Jazz nangin sa Kristan, gid kuya. All my life, yeah. So, sa dugang pagid nga panaysayon ni Nicolas, siling niya, gintuman gid ini ni nanay, Miss Jazz. Ginhingadlan niya ako kay Nicolas, kag ginpaentra niya ako sa simbahan, sa pagserbisyo sa simbahan, pagserbisyo sa Diyos bilang isa ka sa Kristan. Sang ako na, Miss Jazz, na naghamtong, si Chay Oliva, tuman gini kadayaw. Kay kabahin ko siya sa akon sini nga pagdako diri sa amon lugar mo. Ti kilala gini si Chay Oliva ya. Ti ako nga amo gid ang iya siniging pangalanan nga si Nicolas. Do siya kabahin sa akon sini iya nga kabuhi sa ginapasakit pa lang ako ni nanay ko. Yara na may nakaon na si nanay ko, ti dala pa syempre ako May ginakaon na kami nga pandesitos ni Chay Oliva, a.k.a. Tinapay. Sa ako na, Miss Jazz, naghamtong, ini si Chay Oliva, tuman gini kadayaw nga klase sang tigulang. Aya sini nga perfume. Baw lalabot sa ilong mo. Aya sini nga perfume. Aya sini nga perfume wala, Miss Jazz. Kung ara na siya, layo pala na siya ya. Kaya sila nga perfume, nagaalingasaw na napakadto sa altar ang tumang nakahumot na perfume ni Chay Oliva. Nga mo nagingalan sa akon, kung nga Nicolas, gid ako ya sa kadamo-damo nga ngalan, Nicolas! Kay kung sa salakyan pa, Miss Jazz, si Chay Oliva, kung magsimba sa front seat, ginaya. Ang iya sini ginapungkoan niya, Miss Jazz, sa front seat, gid sa tubangan, gid sang altar. Iya, gid ina dira pwesto, kay ti sumilimba, gina siya, Miss Jazz. No? Iya, gid ina dira pwesto, kag wala gid ina dira iya sang may makapungko, nung ka nga pulupungko-pungko, kada kay sadya gid kamo ni Chay Oliva mo, no? Tiyan mo na, Miss Jazz, layo pa na siya nagapangamyo na iya sini nga perfume. Kag
Wala gid ina dira Miss Jazz may makapungko. Ang iya sini nga guya Miss Jazz ining si Chay Oliva nga kilala gid diri ng Santanan sa among lugar. Iya sini nga guya Miss Jazz ya bisan 90 plus na siya subong. Wow, grabe no. She is now 90 years old or 90 plus. Ang iya sini nga guya Miss Jazz ya baw kahamis. Sa iya sini nga kutis. Kagabi mo, Miss Jazz, believe ko mo. 90 years old siya, prong guyaya ka-flawless bala. Ang iya sinibuhok, magsimba na siya, Miss Jazz, nga wala sang palya ng pagsimba niya. Ang buhok niya, tuman kahipid. Makahambal kagid siguro nga ba, ining tigulang nga ni, siguro inuras kanya magpang-espiho, kag magpang-gwapa, magpa-hinar, no? Kaya mo gidi, amo giniya Miss Jazz si Chay Oliva, no nga grabe na siya magpahinar. Ang yan sini nga bayo Miss Jazz ahay, ara balang typical bala nga na belong sa past generation nga ti mitikulosa sa halos tanan nga bagay. Ayan sini nga bayo ang ginapangsimba, ginasulob niya. Miss Jazz, makitaan mo ya, wala ginaya kunot, wala ginaya ukot, no? Kag ang plits, ang plits sa iyan sini nga bayo, baw tadlong-tadlong ginaya Miss Jazz ya. Grabe na yung planchado, ginakatama, kag kanami gina sa iya ilang tawon, Miss Jazz. Isa 90 years old na siya, pero kabalugin siya magdala sa iya sini nga kaugalingon. Ang iya sini nga bayo, Miss Jazz, makitaan mo, wala ukot ang plates at tadlong-tadlong. Makitaan mo ini siya, Miss Jazz, nga masami, ang iya bayo, navy blue, no? Kag may paha, nga bula-bula. Anong bula-bula na? Paha, guro daw, katipulon-tipulo, no? Makahambal ka, Miss Jazz, ngayning si Chay Oliva, nga amo ang naghingalan sa akon kung nga Nicolas ang ngalan ko. Kaya amo ining gusto niya, kabaylo to sang pandisitos, tinapay, ang ginhatag sa kay nanay ko, samtang pasakit si nanay ko sa akon sa among fiesta that time. Ti, matahap kagid Miss Jazz, kag kung daw alang-alang ka, kay ti sa itsura niya pa lamang, may pagka-dominante na. Kami nga mga kabataan, nagahigi na iya. Kami nga mga sakrista, nagahigi na iya sa iya. Kay ti, alara na si Chay Oliva, ara na si Chay Oliva, ayo. Tihan mo na, Miss Jazz. Kadako gid sang impact ni Chay Oliva sa akon kabuhi sa amon nga mapamadanon sa amon sini nga lugar. Miss Jazz, nahamot gid na kami. Nahamot gid na ako, Miss Jazz. Kami nga masakristan sa iya, kay kung magsimba na siya, labi na gid magsimbang gabi, nakatangla ako sa simbang gabi na. Kay nga 6 minutos nang nakalipas sa tak na ang alas 3. Buot silingon, si Miss Jazz, mangbitin naman. Sa true to life story ni Nicolas, sang 25 years old, sang Banwa, sang Isabela. Tuto Nicolas ha, no, sa kay Chay Oliva, dira daw ginapananaw na nato, no, nga ano ang mangin dalagan sa istorya nga ginahatagan tribute ay isa ka figura, isa ka tinuga nga may dako nga impact sa aton sini nga letter sender. And these are the pictures also of Chay Oliva. Tomorrow, it is a promise, no? Ipakita ko sa inyo ang pictures ni Chay Oliva bilang tribute, no? Bilang pagpaangga o bilang paghatag sang tribute sa isa ka pumuluyo dira sa may banwa sang Isabela, no? Nangin kabahin sang kasaysayan sa aton si letter sender nga si Nicolas, 25 years old, sang Isabela Negros Occidental. Bitin kita, anay mga kabombo, bitinon ko kamo sa part 2, that's gonna be tomorrow. Dili lamang sa aton siniyang palatuntunan kahapon lamang. Nicolas, salamat kita. Nicolas, Nicolas, ay mo siniguro, hayo, si Kulas. Ati, sige. Antes mo kita magsay-bye-bye, na aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Philippians, chapter 4, verse 19. No? May ara na sa inyo si kabuhi. I'm sure makarelate kay kamo sini. No? Nga ang Diyos ya, God really provides. No? He is really our
provider, our good provider. Nga kung kaisaga kakibot ka, harap lang daw wala-wala ka na. Pero bangod kiti ang Diyos siya, God is our provider. He is our Jehovah Jireh. No daw kaangay sang ngalan ni Bombo Jireh, the same name, Bombo Jireh, no? Jehovah Jireh, the God who provides. Amo na yung ginuota. That is why kung Arab lang wala ka nagidkag, wala ka man nagapaabot, pero makibot ka lang, no? That God is our provider, no? Sa Philippians 4:19 promisa ginadya sang Diyos, no? And my God will meet all your needs, not some of your needs, but all your needs according to the riches of His glory in Christ Jesus. No? He is indeed our provider. God is our Jehovah Jireh. God is my provider. God is your provider. Today, tomorrow, and always. Kita sa panahon mga kabombo is bye-bye time na. Inisagapon ninyo ang lagad sa kanginan. Araman na siya sa Philippians 4:19, no? God provides and my God will supply all your needs. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Inisagapon ninyo ang lagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898
wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kun lantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346.
FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti,
Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Anong sala sang amiga mo tring-tring sa imo? Nasilingan niya ako, day. Nga madamo ako sa pinalian sa batiis. Kaga nga maakig ka, kay matuod man tring-tring. Oho, madamo ka matuod sang pinalian sa batiis, ho? Ikaw gani, day, may batuan man. Ano nga batuan? Bato. Ha? Ano nga bato, tring-tring? Inasiling lang na nila nga batuan. Para nga sosyal. Kay man, nagabato ka pirmi mo. Ha? Oh, hala. Nagbato naman si Dayrusing. Nagbatuan naman siya. Dayrusing. Kukukwan, day. Inang, joke lang na, day, Anong pamatyag mo, Migo Talyo? Sa lakayong ginbalas ang China ang Taiwan? Ambot sa ila. Himali ko man. Hasta subong, wala mang gihapon. Hambal man lang na. Pareho lang na sila sang North Korea. Sagad palupok sang bomba. Wala man sang nahimo. Gani, pabayaan na lang nato na sila. Ihatag na lang nga problema sa estado sa mga leader sang estado. Ang hambalanta subong, amo ang kalamay. Kung hindi ko magsala, damo naman sining madyapitison mo.
nga nakahambal kasi na, amigo Talyo. Di kay ginawsi sa subong ang pag-import sang kalamay? Ay, daw sa wala man subong malain dira, amigo Talyo. Mayo gani na gadamo kalamay. Kamahal subong sang kalamay. Amo gani, ang pamangkot, di kita makuha sang kalamay, kay wala man kalamay. Gani kay naga-import sila para makakuha sang dako nga komisyon. Ang lain pa, kay nadakpan nga ginapiki nila ang pirma sang presidente. Ote, kay nadakpan, anong ginhimo sinisiya? Wala pa. Nagahimo pa sila sang pagi kung sa anong malutsan ang ila ginhimo nga hokus-pokus. Base masiling na siya nga nalipat lang ang presidente nga nakapirma siya gali santo. Hindi gani, may COVID pa siya. Speaking of COVID, gusto sang iban nga tao nga mapadayon ina nga balatian. Una, gusto nila nga hindi lang anay madayon ang pag-eskwela sang kabataan kay madamo naman kuno ang COVID. Kag madamo naman ang salakyan. Kag dason nagabaha. Kag dason wala sang uniforming kabataan. Kag kadamo sang obra sang maestra. Kag dapat nga dugangan ang ilasweldo. Kag dason ara naman ang dinggi nga among nagatimbuok kag nagaduging. Sobra pa sa COVID. Kag nag-sideline pagid ang monkeypox. Kag kung ano-ano pa nga monkey business. Kalain gali, no? Sang ano, migo Talyo? Kalain gali isang tao nga tama kaalam. Kalain mag-ano? Mangawat sa kabansang gobyerno. May bakal to anay kay barikuson sang mantika, matan? Siling mo, hindi kita magbakal sa ila. Paik-ik lang na iya. Silingon mo siya nga maprito kita sang karne kag maadubo. Kay may naghatag sa akon nga chicks. Pero wala siya makaibalo nga bukaw-bukaw yung dala ko. Wala naton kong mata ni barikuson nga ina. Abi niya nalipat ako nga ginlibak niya ako. Wala, no? Mas ginarakat na. Bakal na to. Oo, Chatagoy ah. Oo ah. Mapakala ko sa mantika, Chalbina. Ay, nga amatan? Maprito kami sang karne, kag maadobo. Ha? Dili lang ko mabakal kay nakapoy na ko magbakal sila ni Cheska. Ay, di naghalin ang karne. Ginatagan si Tatagoy sang i-admire nga chicks.
bukaw-bukaw man lang tong dala niya. Oh, nakakabalo ka, Jalbinaw. Sa sobra niya kabalikid sa akon, nakadasma siya, kag nahulog ang bukaw-bukaw sa duta. Papalusot pa siya. Hoy, nakaibalo ako, nga hindi ka mo makabakal sang sudan, magluwas sa bukaw-bukaw. Ihambal mo na sa amo mga buklan, ha? Gali. Nabuking gali kita? Oo, Chatagoy. Sus, daw sa matunaw ko sa kahuya mo. May huya ka pa, ha? Kung mahuya ka na kay Barikoson, siya gani wala mahuya. Wala ko katalupangod ba? Nga nakita niya nga nahulog ang bukaw-bukaw? Kay nagabantay man siya gali sa imo. Chatagoy, mabalik na di karon ng Muslim nga nagapanukot sa aton sang moskitero. Ha? Mugali, mabalik. Matan, may naisipan ako nga paagi. Ano nga paagi, Chatagoy? Pahugon tang Muslim. Ang balon ta siya nga magbalik na to sa ila sa basilan. Kay man may nagasyado diri sa iya nga patyon siya. Silingon ta siya nga ginadwa-dwaan siya nga katapos ang ISIS. Oo. Kag sa sina, hindi na siya magbalik dire. Pasalamatan pa niya kita. Aba! Mayong adlaw tagoy. Oy, Muslim, ari ka? Manukot ka na? Oo, manukot na ako. Ay, amo gali. Pro mayo kay ari ka na. Muslim, may isugod ako sa imo. Ano ina? Delikado ang kabuhi mo. May naghahandom nga asasinahon ka? Uy, nga aman. Suspek ka nga katapo ka sa mga ISIS? Ano? Hindi kuya katapos ang ISIS. Wala kuya labot sa ISIS. Ako ya, Muslim nga maayo, kag wala kami nagapanggamu. Hindi na yan magbati ang mga militar sa imo. Nasyado ka sabong. Gani kinanglang yung magpanago ka na ha. Ang mayo pa magpuli ka na lang sa inyo. Kaya basi kung masapuan ka na lang nga patay na. Oo. Mahalin na lang ko.
Hindi na lang ko manukod. Oo, halin na. Kag hindi ka na tayo magbalik ha. Uy, naanong Muslim nga ina man? Nagdali-dali siya halin ho. Psst, oy, Muslim! Dali di ba nanay? Nga aman. Nanukot ka kay Buklan? Nanukot ako. Pero ginsugiran niya ako. Nga ginaduha-duhaan ako nga member ako sang mga ISIS. Kag ginasyado ako. Gali. Hindi ka magpati. Ha? Nga aman. Balibad lang ina ni Buklan para nga hindi mo siya masukot. Balik to. Bawi ang moskitero mo kung wala siya inugbayan. Puti, pati ka na? Ha? Amo na ang diskarte. Tanawa na, kundi nagalin ang Muslim, kag wala na kita utang. Kuhaon ko ang moskitero. Oh, uy, ang Muslim nagbalik? Muslim, nga nagbalik ka? Butigon ka gali. Siling ni Albina, balibad mo lang. Nga ginasyado ako. Butigan mo lang kuno. Para nga hindi ko makapanukot sang utang mo nga moskitero. Abi na lang ng akon moskitero. Nagsiling si Albina nga hindi ako maghalin kung hindi ko makuha ang akon moskitero. Hoy, barikuson, ano ne? Anong buo silingon sini? Hoy, Buklan! Anong ginawa? Kalmo? Aba? Nga nagsiling ang Muslim, nga kwaon niya ang musketero. Kag nga, silingon mo siya nga ginadua-duaan siya nga tinaho sa mga ISIS. Ikaw na ito ng tinaho sa ISIS. Manang batasan mo, daw batasan sang terorista. Wala ka ganyan sang ginabantayan, no? Kundi ako. Hoy, sugiran ko ikaw sa matuod. Matuod na yung ginasiling ko, nga ginaduduaan ang tanan nga mga Muslim diri nga katapo sang ISIS. Tugod magdamo. Daw amo kagali. Hoy, Muslim, wala na diri ang musketero mo. Ginkawa to. Amo na nga wala ako sang ibalik sa imo.
Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Flash Paradio! Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabingin-ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangganabong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Aking matikman ang tamis ng sandali.
Bahin sang nagligad, gintunan sang maayo ni Donna ang ila negosyo ni Andy. Kag siya nasubong ang nagapalakat sini. Diri sini nga bahin magapadayo ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Good morning, Donna. Good morning, Mark. Sorry medyo naulihi ako. Wala sang kaso. Bago lang ako mag-abot. Magpungko ka. Salamat. Good morning, boss. Good morning, Miss Donna. Sa banta ko, buwas na lang natin padayon ang paghambalanay natin kay ni Donna. Masugod na ang bricklayer. Kag maabot naman ang mga flitterers. Kagambot kung ano pang akong masugid sa imo. Sa din magkadto ang kwarta. Kag sino nga gago ang nag-order sang simento? Anong buot mo, Silingon? Diyos ko, kinanervyos ako. Ano ayan ang isabat ni Mark? Basi kung bakulon siya ni Paddy. Kabalo ka, Mark. Gintugyan sa akon sang akon bana ang pagatipan sang iya nga mga negosyo. Kinahanglan nga, masabat ko ang tanan niya nga pamangkot. Kag ang kamatuoran, ang simento, nabayaran na. Apang may 300 nga wala pa matapos. Kag importante ina nga masabat mo. Ayhan ginsaylo na nila na sa iban nga site. Masami na nga nagakatabo Pero, kung ano gid man, bayluhan ko na lang. Ano? Kilala ko ikaw, Mark. Ayhan may bayar ka na sa wala pa ma-order ang simento nga to. Daan ay na nga sunata to'y. Nga when the cat is away, the mouse will play. Kaglabi pagid, kay madugay siya nga makabalik. Mamate! Ginbaton ako ni Miss Donna nga magbantay sa iya business. Kagamoy na nga akong buhaton. Ipalapta mo sa mga trabante mo ina, ha? Nga kinanan, husto kag ariglado ang resibo. Kag ano pagid nga mga papilis? Kag kung makaibala ko nga may nagapamatok sa gusto matabo ni Ma'am Donna, bukon ko ang yaulo. Ginhatag ini nga trabaho sa akon. Kag kung magtilaw ka, patilawon ko kamo. Manabat kamo sa akon kung maghimo kamo sa hindi amo. Kakinahanglan niya matapos na ini nga trabaho. Gani magtrabaho kamo sa mayo. Kag pulido, amoy ng gusto ni Ma'am Donna. Gani makalin ka na, ha? Sa wala pa magbago ang pinsar ko. Halin! Dira na kamo. Salamat, Kid Paddy. Hindi ko mahibalaan ang buhaton ko kung wala ka. Walay na sang kaso, ma'am. Pagkatapos nga matudlo ko sa imo ang tanan nga buhaton mo, makaibalo ka na kung ano sila magpakigbagay sa imo. Ang kinanglan lang, ikaw mismong magsugilanon kag magmandar sa ila. Kung magpakatiga siya, piyoon ko sa imo, ma'am. Bukon ko ang iya ulo. Gabi na. Apang hindi ako makatulog. Ginapanilagan ko ang hulag ni Timmy. Siyang akong kaupot sa selda ngayon. Kagwala ko sang salig sa iya. Mapakuno-kuno ako nga nagakatulog.
Nabugtaw ka pa? Oo, May ambalanta. Partisano. Ano ka? Manaog ko anay sa double tick, ha? Ha? Oh. Mapungko ko tupad mo, ha? Kinanan wala sa makabati sa hambalan na ito, ha? Partisano inatili. Nakabati ko sa balita nga mabalik na diri sa presuhan si Waning. Kag nakaibalo ako nga may handom siya nga tudason ka. Tungod tubla sa kinawatay sa bangko. Kag may balita pagid nga malain para si mo. Arina. Si Wilson bala. Manusulod man di. Oh. Kag nakaibalo ako nga may plano na siya nga malain si mo. Kung ano gid man. Arin ako di Kag kung anong plano nila makaibalokos na. Arebalaan ko lang nga gusto niya ako nga patyon. Pero wala ko mahadlok sa iya. Hindi. Hindi ko maluyag nga madalahig diri, ha? Apang kinanglan nga makaibalok ka kung nga ang ginahingabot ka ni Wilson. Wala ka na sa labot diha. May labot ko. Kaya nga, isa lang takasilda mo. Kag laumo na nila yung may naibalaan ako nga may gisugid ka sakon. Kani ako, patyon man na nila. Ano bot mo silingon? Madamo na sa amigo di si Wilson. Kag mapos kanila dulaon. Kag kung basib lang maumid ko aw. Kani di ko yung maluyag nga maumid si Muya. Kani kung ano man buhaton mo, abi sugiri ko. Kag anong nahimo mo, haw? Hindi ko yan maluyag nga maumid sa imo kapalaran, anti mo. Anti, nakabati ka? Nakabati ako, Tini. Nakabati ako. Si Paddy ang nanginsalaligan ni Donna sa ilang nga negosyo. Sa pihak nga bahin, si Andy naman, may kaupod siya nga si Timmy sa presuhan. Kaginsugiran siya sini, nga mabalik na sa presuhan si Waning kag si Wilson, kag may malain ini nga plano sa iya. Sa pagpadayon ko pagid. Sugod sa nagatrabaho sa akon si Paddy. Nadulang akon nga problema. Tanan nga gusto ko nga ipabuhat sa ila. Ginatuman nila. Sa katapusan, nakuha kong ila respeto para sa akon. Kag madasi nga natapos ang project diri sa building nga ini. Kag salamat kay Paddy. Siyang nakabulig sang dako sa akon. Ay, si Andy, malipay gid siya kung makahibalo siya sini. Ay, makikita ako sa iya sa presuhan. Nahidlaw na gid ako sa iya. Nahidlaw na gid ako kay Andy. Kinahanglan mapahambal ko subong si Andy Puras. Ang animal. Naisahan pa niya ako. Ako si Donald Lewis. Gamhanan diri nga tao sa prisuhan. Ako nagapalakat sang mga negosyo diri. Negosyo sa droga. Kadi ang tanan nagaserbisyo sa akon. Ako lang ang priso diri. Nga may unay nga radyo. Kag ginahatagan ako sa papel kag ballpen para nga makasulat ako. Nakaibalo na nga daan ang tanan, nga dako ang akong kwarta sa bangko. Kag tanan sila may kuwaon nga kwarta sa akon. Apang, naghandom pa nga i-double cross ako ni Andy Puras. Andy Puras, your days are numbered. Oram na si Andy, boss. Kinkuha ko sa karasil niya, kung niya mahambal mo.
Pasudlong ko pala siya. Paulata siya sagwa. Kitapuson ko lang ang akon pamahaw. Oo, boss. Amo sina. Manuto ka nga magtaha sa akon Andy Puras. Manuto ka! Yung patawag mo kuno ako, Donald. Long time no see. Pungko? May hambalan kita, Andy. Oh. Nakapungko na ako sa tupad mo, Donald. Nakahibalo ka bala nga ari mandiri sa pesuhan si Harry? Nakapatay siya sa tao nga wala niya maluyagi. Ang matuod ang yagin patay. Kanawong sang tao nga wala niya maluyagi ang dagway. Ginpatay niya ini bisan wala sala. Kag karon ako kag si Harry may hinambalan nga duha. Sugoon ko siya sang iyabuhaton kag himuon niya ina. Nakahangop kabalas ang akon buot silingon Puras. Gusto ka ba lang nga sampulan ko ikaw sang akon power sa iya? Dunuto niya ang mga kamot mo. Buko niya ang sag-ang mo. O kung kugon ka niya. Kaya kung sugoon ko siya, tumanon niya ako. Gusto mo ba nga amo sina ang buhaton niya si mo? Madugay na nga nagkilalahay kita, Donald. Ginpalaslas mo nga akong buli sa shower. Bisan pagani nga mag-abyan kita nga duwa. Hindi naman kinahanglan nga ipakita mo sa ako ng buhaton sa imo nga gorilya. Ginhambalan ko siya nga hindi anay pagdalumon ang paglaslas sa gibubuli. Bangod na hindi lang anay subong. Tudabaton kong imo mensahe. Nabaton ko nga utdon mo ang akong liog. Kinahanglan nga buhaton ko ato, Donald. Hindi ako madugayan sang pinakauras kung hindi ko pa ipakita nga wala ako mahadlok sa imo. Nakita mo ini? Ha? Nakita mo ang ginpulot ko sa lamesa? Kutsilyo ini. Amoy ning akong igulot sa imuliog sa tion. Hindi ka magsugad kung sa din ang akong kwarta. Magsugid ka sa sunod sa 5 minutos. Kaya kung hindi, amoy ning igulot ko sa imuliog. Hindi, sige na. Suguri na ang paghambal! Bilang ko si dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama.
Mas Paradyo Bongo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka. Nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa magligad, madugay ang amon pagsugilano ni Danis. Kag sang ulihi, nakita niya si Marisol nga nagapalapit. Gani ginbayaan niya ako. Apang gintudlo niya sa akon kung sa diin siya nagaistar. Sang mag-istoryahan na kami ni Marisol, madamo kami sa ginhambalan. Kag nalambutan ang parte sa amon kasal. Kag nagpangabay ako sa iya, nga ipaisol ang amon kasal. Tungod nagalalaw pa kami sa pagkapatay ni Mama. Apang hindi niya ako mahangpan. Sa pagpadayon ko pagid, kung ginahigugma mo ako,
pasugtan mo nga akong ginapangabay sa imo, Marisol. No. Ang gusto ko lang mabatyagan, ang mga mas importante ako sa iloy mo. Oh, Marisol? Oo. Kag mapabatudan mo lang, ina, kung magpakasal ka sa akon sa madason nga bulan. Wala pulos sa akon kung bago lang napatay ang iloy mo. Kag wala ako nagapati sa mga disparatis nga may malain nga matabo kung magpakasal kita. Nga bago lang mapatay ang kung sino nga talpulano o kung talpulana nga malapit sa inyo. Kabuangan, ina, Nes. Labaw sa tanan, nagapati ako nga hindi ka amo sina ka backward. Ikaw si Nes Capistrano. Kag amoy na kun nga nagdikit ako sa imo. Kag parte sa iloy mo, bisan ubuson mong tanan mo nga luha, hindi na siya mabuhi pa. Patay na siya eh. Kag sa tion nga iniayhan, ginaubos na siya sa mga ulod. Marisol? Hindi ako makapati nga ikaw ang naghahambal sina. Bago lang mapatay ang akon iloy, kag nagalalaw kami. Hindi ka pala makahangop? Hindi ka pala makahatag sa bisan jutay lang ang respitar sa akon iloy? Kung wala siya mapatay, nangin iloy mo na siya subong. Sorry. Apang hindi ako makabaton, nga mas mahal mo pa sa ako ng imo iloy nga napatay. Wala mo na ako masapak. Kinapabayaan mo na lang ako. Wala pulos sa imo kung nasakit mo man ang balatsyagon ko bangod sina. Kag amo man sa amay mo, masami mo ginahambal, nga kinahanglan sang amay mo makarecover, bangod na patayang iloy mo. Tigulang ng amay mo nga ina, Nes. Hindi kinahanglan nga hatagan mo siya sang pagtamod. Kung gusto niya nga mag-apas sa iloy mo, well and good. Para magkaupod na sila sa pihak na kinabuhi. Sana siling ko na, tigulang na siya. Makaibalo na siya mag-atipan sa iya kaugalingon. Imposible ka nga sahi sang babae, Marisol. You are so selfish. Ako? Selfish? Ako pa? Ako pa nga halos ginhatag ko na ang akong tion sa imo? Butang nga hindi dapat buhaton sang isa ka pareho ko nga may korona sa ulo. Wala ko malimti nga ikaw isa ka beauty queen. Kaginapabugal ko ina. Apang subong, dos hindi ako makaibalo. Nga ikaw ining kahambal ko. Ang dumdum ko sa isa ka beauty queen, isa ka babae nga matahom ang panggwa kag pangsulod nga dagway. Apang subong, nakita ko nga sagwa lang ang matahom sa imo. So what? Ano? Madayon ba lang aton kasal sa badason nga bulan o kung hindi? Kinahanglan kong sabat mo, Nes. Kinahanglan kong sabat mo. Hindi ako pagpahulat, ha? Hatagi ako sang tiyon nga makarecover. Amo man si Papa. Kinahanglan niya ako. Hindi ako makahulat pa, Nes. Madayon o kung hindi ang aton kasal. I'm sorry. Ano? Pareho sang akon pamatod sang una pa. Madayon ang aton kasal. Apang hindi sa madason nga bulan. Do sa buka ka nga plaka, Nes. Oo, kag hindi lang sabat na kinahanglan ko. Hindi. Ano? Nes, basi ko nagsala ka, ha? Makakita ako sang lalaki nga mas sobra pa sang sa imo. Apang ikaw, hindi ka na makakita sang babae nga sobra pa sang sa akon. I know. Ikaw isa ka beauty queen. Mapalaron ako nga nangin fiancé ko ikaw. Kanugon matuod.
Apang hindi pareho ang aton panindugan sa kabuhi. Mahinulsol ka. Ha? Nakaibala ko nga nakilala ka sa society. Bangod sa akon ngalan. Nagatabid ang ngalan mo sa akon. Kag bisan di na ako magkadto. Amo ina nagakatabo. So, mamiss mo ina, Nes. Mamiss mo ang popularidad na naaguman mo. Karon nga hindi na ako sa ino. Sige. Ipatungod ang tanan mo nga tion sa imo paglalaw sa imo iloy. Kag amo man sa imo amay. Goodbye. Madugay ang amon paghambalanay ni Marisol. Tob-tob naglabot sa punto, naging prangka ko siya, nga hindi na ako sa iya. Sa pagpadayon ko pagid, ato na siya. Naghalin siya nga wala bulo balikid. Apang ano blang natabo sa akon. Wala ko na batyagan nga nanugon ako sa iya sang pagtalikod niya nga ini sa akon. Dos hindi ako makapati. Nga mo sinang iya ginhambal sa akon. Kag daw sa hindi man ako makapati. Nga mo inang iya batasan. My God. Nga wala ko ina makita dayon. Hindi ana kita magpaulit tuto, Lismar. Hindi anay nung ma-extend anay kita sang isa kadlaw. Ay, ha? Ay nga aman to. May buhaton pa ako dire. May nag-agda sa akon sang pamahaw buwas eh. Kag wala akong makabalibad. Gani, hindi anay kita magpauli. Ay, amo gali to. Ati maayo magani na. Para nga madugang-dugangan man ang bakasyon mo dire sa Jutay. Hindi ba to? Pero to, kaupod mo ba na si Ma'am Marisol? Hindi. Dire ka lang anay nung ha. Kaya majaging ako sa higad sang baybay. Amoy ning balay nga gintudlo ni Danis. Nga ginaistara niya. Bah, may nakita ko nga babae nga nag-atipan sang orchids. Medyo may edad na. Apang matahom gihapon. Kagkanahong niya si Danis. Si ayhan ang iloy ni Danis. Ang iya iloy, amo ayhan ang kirida ni Mr. Escobar. Kung matuod din na, pangaluyagan ko si Danis. Nalipay ako nga may balaan ini. Maayong aga, nakita ko sang babae. Nagapalapit siya dire. Hi! Ikaw bala si Nes? Ako matuod. Ikaw ba lang iloy ni Danis? Ako matuod. Ginbilin ka ni Danis sa akon. Naglibot lang siya sa magkadali sa hotel para maghatag sang instruction sa staff. Mabalik man siya kuno dayon. Dali ka. Magsulod ka, anay. Salamat, gid ma'am. Katahom sa mga orchids mo, ma'am, no? Oo. Salamat kay naluyagan mo. Abi mo, ang ako ni Eloy, maluyagon sa mga orchids. O galing,
Napatay siya sang nagligad lang nga bulan. Sorry ha. Nagkahagop ako kung anong ginabatsyag mo. Kag nahangpan ko gid kung anong ginabatsyag sang binayaan sang bahal sa kabuhi. Alay ka, diri na lang kita. Maayo diri sa porch, mahangin, kag presko pa. Amo matuod. Ay ho, gali. Ako si Sylvia, ang iloy ni Danis. Salamat gid sa pagbulig mo sa akon, anak, ha? Sang malipong siya sa Memorial Park. Ginsugiran niya ako sang natabo. Kag maayo lang kay may isa ka lalaki nga pareho sa imo, nga may maayo ang kabubuton. Ay, wala sang kaso ato, ma'am. Ness? Abi mo? Depressed gid siya sang adlaw nga ato. Kag wala siya sang gana nga magkaon. Hindi bala nga amoy ng aton mabatsyagan kung madula ang aton mahal sa kabuhi. Abi mo, sang mapatay ang akon bana, may duha ka tuig na ang nakalikad. Daw gusto ko man nga mapatay na lang. Pero si Danis, maisog siya. Matapos niya nga mabuhos ang tanan niya kalisod sang kahapon, nahimo niya nga magkadlaw subong. Ma'am, ano galing inyo apelyido? Santiago. Ako si Sylvia Santiago. Kag si Danis naman, si Danis Santiago. Santiago ang ila apelyido? Kag inti Escobar? Patod niya kadlawan ako si ni Marisol. Kung makahibalo siya, nga si Danis ang ibaylo ko sa iya. Kilala nga daan ang pamilya ni Mr. Escobar. Madamo nga salamat liwat, Nes, ha? Nakahibalo ka bala kung nga ang makahibalo na liwat magihom ang akon anak? Tungod ina sa imo, Nes. Ang matuod, kung nga nagkadto ako dire, bangod niya mapaalam na ako kay Danis. Mabalik na ako sa syudad eh. Palihog na lang siling kay Danis. Nga pasensya na lang kung hindi ko matiliwan ang iyagin luto nga breakfast, ha? Ha? Pero Nes, patod nga masubuan gid si Danis kung makahibalo siya nga naghalin ka. Temprano pa man siya nga daan nagbugtaw para lang nga makaluto sang pamahaw ninyo. Hindi ka gid bala magtilaw sang pinangabudlayan niya? Madugay bala kung magsunggod ang bata nga ina. Gusto ko gid kung tani, ma'am, nga magdugay pa dire. Apang hindi na pwede. Next time na lang siguro. Okay. Wala ako sang mahimo kung hindi ka magpapugong. Apang salamat gid sa pagbulig mo sa akon, anak, ha? Kag maghalong kagid sa imo pagbiyahe. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, ngaging padala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga
nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pagutod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food.
Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup? Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos sa karagit sa takda alas 5 sa hapon, maing hapon, mga kabombo Negros Occidental, sudad sa Bacolod. Nagapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Huwebes, Setyembre 8, tuig 2022. Sa kag sa ato sa nga Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabiling kita yung mga kabaran nga 108 dias na lang Pasko na. Sa ato sa nga mga hadays, commercial sex worker sa Golden Field Commercial Complex nasa puan nga patay sa Purok Progreso Barangay Alhis kay nasang kaagahon. Bugaw sang biktima ginbilin sa Barangay Alhis, istoryahon sa Bacolod Police Station 7 agud matumod ang ulihi nga customer. Duha ka mga balay gintupok sang kalayo sa Greensville 2 Barangay Villamonte siyudad sa Bacolod kay nasang aga. Duha ka barangay kagawad sang Banago nagsabtanay kadungan sang public hearing angot sa reclamation sa Purok Bayanihan. Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran hindi makahambal kung husto ang reclamation activity ni Councilor Vladimir Gonzales sa Banago bangod yara ini sa gahom sang DNR. Bago nga merkado sang Barangay Sumag 75% na nga na-construct. Kakaroon nito na kita sa mga detalye upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakroman si Bombo Ponce Espino, bangkay na ang isa ka commercial sex worker sang ini ang nasapuan sa higad sang dalan sa Purok Progreso sa Barangay Alhis, siyudad sa Bacolod kay nasang kaagahon. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station number 7, nag-report ang guard sa Public Order and Safety Office nga may isa ka babae nga nakitaan nga wala na sang kabuhi malapit sa COVID facility sang City Agriculture's Office alas 5 sang kaagahon. May dugo ang nawong sa babae ka ginapatihan nga ginampusan sa matiga nga bagay. Apang wala naman sang iban nga piras. Ang biktima ginabanta ng edad 25 tubtob 30 anyos ang nagasuksok sa itong spaghetti strap nga bayo kag maong nga mini shorts. Ang kagahon mga pasado alas 5 ang puso guard sang siyudad sa Bacolod nag-report sa aton station kay may isa ka persona nga babae nga nakita wala sang kabuhi na area sang lapit sa COVID facility bala area sang agriculture. So gikatuan naton kay gin-verify so wala na sang kabuhi ni so subong lang pag wala tapos process ang suko. Ang kamay sa pagbag ni Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Bacolod Police Station number 7. Kaya nasang aga nagpadulong sa Police Station number 7 ang live-in partner kag amay sa biktima kag positibo nila nga ginkilala ang bangkaya nga mo si Robilin Cantara, 26 anyos, kag residente sa Purok Riverside, Bulinaw sa Barangay 1. Ang live-in partner ni Cantara ang isa ka tricycle driver sa main sa Barangay Banago o kon sa Barangay 1. Ang live-in partner ni isa ka tricycle driver sa Barangay 1 sa gihapon. Nag-request naman ang Station 7 ni pa-autopsy ang bangkay ni Cantara agud mabuloan kung ano ang ginkamatay sini. Ang biktima ginakilala ni siya kay Rubilin Cantara, 26 anyos ang pagilaron kag residente sang Purok Riverside, dira sa may Bulinaw, Barangay 1, siyudad sa Bacolod. Ang dugang kapagpahag ni Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Bacolod Police Station number 7. Samtang istoryahon sa Bacolod Police Station 7 ang bugaw ni Robilin Cantara bungod mahimo nga kilala sini ang customer nga nag-pick up sa biktima kagabi antes ini nasapuan nga wala na sang kabuhi sa higad sang dalan sa Purok Progreso, Barangay Alhis. Suno kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station 7, ginkumpirmar sang live-in partner ni Cantara nga nagatrabaho ang biktima sa isa ka bar sa Golden Field Commercial Complex kag nagaupod man sa customer kumayara sang ma-pick up sa iya. Suno
Suno sa iyang karelasyon na kontak niya si Robilin alas 10:30 kagabi apang naglakat ini bangod mayara na sang customer. Suno sa bugaw nga istorya sang live-in partner nagsakay sa auto ang biktima sang gin-pick up sang customer. Ginalantaw ni Bonilla nga wala natabo sa Golden Field ang krimen kundi ginwigit lang sa Purok Progreso, Barangay Alihis agud nga matago ang krimen. Iga-follow up naman sang Station 7 kung sino ang bugaw bangod mahimo nga kilala niya ang customer. Ginatumod pa ang motibo sa krimen bangod common na nga reklamo ang pagkuha sang sex worker sang kwarta sang customer o kung wala nagsugtanay sa presyo. Suno kay Bonilla, istoryahon nila ang bugaw bangod kilala na nila ang masami nga nagakadto sa bar. Sa inisyal nga paglantaw sa bangkay, may lagob sa liog kag may pila sa baba ang biktima. Ipa-examine man ang kinatawo sang biktima agud may baluan kung ini ang ginabusuhan. Suno sa bugaw nga na istorya sang partner niya, 10:30 kuno nabugawan ni siya. So nagsakay sa auto. So yung tanaw mo, daway man dito natabo ang krimen. Siguro after sina nga natabo ginwigit tira para matago niya ang ang krimen niya natabo. Paluapan namon ning kung sino ni ang bugaw na ginamuno sang live-in partner niya. Nabatian si Police Captain Elmer Bonilla ang Station Commander sa Bacolod Police Station 7. Sa iban paginaton nga mga balita, duha ka mga balay ang gintupok sang kalayog-kadungan sang sunog sa Greensville 2 sa Barangay Belmonte, sudad sa Bacolod kay inasang aga. Sunog sa isa sa mga nasunugan kasi Christine Lubuon las 11 nasunog ang ilang balay apang nagsugod ang kalayo sa balay sang iya tiya nga yara lang sa ila tupad. Sunod din nagpanawag lang ang iyang bata samtang yara ini sa Barangay Hall nga nasunog ang ilang pulian. Ang mga bata lang nilibuon na nabilin sa ilang balay sang nagluntad ang sunog. Naupos man ang balay sang iya tiya nga si Virginia Pinario. Sunog kay Libuon, nagsugod ang kalayo sa balay ni Pinario. Sunog sa bata ni Libuon nga may nabatian ini nga lupok sa sulod sa balay sang iyang tiya kag dito na nag-ibwal ang kalayo. Bangod human sa plywood ang dingding sa balay, tuman lang kadasig ang paglamon sa kalayo tubtob nga ini ang naupos. Sa tiyak naman din sa tiyak. Nang iyaman mga apo, tatlo sila. Apat sila dre. Mga pinakatod yung apo. Mga apo naman din klase yung isa. Naglakas sila. May bilin sa balay nila. Ang apo yung isa, wala man din naglakas. Pati ang bata, ako may naglupok sila dito lod. Basta yung ilabitin, di na naglupok puro. May dituro na pagitang sunog, naglakaw, pagitang kalayo. May puro na tanong gabok ng plywood. Si Christine Libuon ang nasunugan sa Greensville 2 sa Barangay Villamonte. Nangin mainit ang public hearing nga ginpatawag sang Barangay Council sang Banago angot sa reclamation nga ginapatigayon ni Bacolod City Councilor Vladimir Gonzales sa Barangay Bayanihan, Kaina. Suno kaya Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran, imbitado siya sa hearing. Kaupod si Gonzales, tiglawas sang Philippine Ports Authority, City Legal Office, mga manunudlo, mga pumuluyo, kag ang mga miyembro sang Barangay Council. Suno sa Vice Alcalde, hindi kinahanglan ng iya presensya para sa hearing. Apang imbitado iniagod nga kasabat sa mga pamangkot sa ginhimo sang sangguniang panglungsod nga pag-approve sang resolution of no objection o konrono angot sa application sang konsehal para sa reclamation activity. Suno kay Familiaran, nakafocus kay Gonzales ang mga pamangkot samtang wala naman nakatambong ang tiglawas sang DNR nga amo kuntani ang makasabat sang iban nga mga pamangkot. Nagwa naman si Familiaran bangod may pagbayluhanay sang mainit nga argumento sa tunga sang duha ka barangay kagawad. Nag-argue ang mga ini bangod ginduso nga i-adjourn na ang hearing apang luyag pa sang isa nga padayunon. Bangod nagwa na si Familiaran, wala na ini nakahibalo kung ano ang masunod nga natabo. Gintalakay sa hearing ang isyu angot sa recovery ni Gonzales sang titled property nga ginexplikar man sang konsehal sa mga pumuluyo apang bangod wala nakatambong ang personnel sang DNR sa hearing, gani hindi matumod ni Familiaran kung husto ang payag sang konsehal o kung hindi. Wala man niya nakita ang activity ni Gonzales bangod malayo ang venue sang hearing sa ginatampukan nga bahin sang dagat. Nagwa ako bumbutan pero kaya may upon the instruction kagawad hindi na namin. In fact may makita ka dahil sa ibang nga video siguro. Oo. Na may pulis na nga nagpatunga gani. So pero ako nagkagwa na no. Nabatian si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran. Gin-confirmar ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga nag-file na sang complaint ang Barangay Council sa Barago batok sa reclamation activity ni City Councilor Vladimir Gonzales kag nabato na ini sang sangguniang panglungsod gahapon na. Suno kay Familiaran, isa ka hearing ang padigonon sang SP angot sa nasambit nga reklamo. Ang kaundan sang complaint amo ang kakulang sang resolution of no objection sa proposed reclamation number 247 hectare kon sang 247 ka hectares kag ang existing activity sang konsihal. Liwat man nga ginatag sang
Vice Alcalde nga nagpasar ang SP sang Rono nga nagapanugot kay Gonzales nga sarang na ini maka-apply para sa reclamation sa Philippine Reclamation Authority apang approval sang aktibidad ang magagikan sa PRA. Suno kay pamilyaran nga collective ang desisyon sa SP ganing hindi ini makahambal kung husto o kung sala ang naging desisyon sa mga konsehal sa tion nga requirement ang clearance sa gikan sa barangay suno sa iya. Mahimo nga may kapaltan diri ang SP bagod wala ini na secure antes ang approval sang Runo. Sunod diri dapat nga may acceptance sa mga pumuluyo kung may hara sang proyekto apang sabahin sa reclamation hindi ini makahambal kung kinanglan o kung hindi ini bagod nga o kung bagod sa proyekto nga pagpatindog sa cell size sa dito telecommunity nagmando sadto si former President Rodrigo Duterte nga ina kinanglan ang konsultasyon sa barangay. Suno sa Vice Alcalde hindi na sigurado kung nakip ang reclamation sa mando sa nganay presidente. May ara reklamo ng barangay council sa Sanggunian. Sumulod kagapon, then accept sang committee on laws kag mapatawag sang public hearing. Ang kaundan nila boss na ang Rono to sa proposed reclamation nga 274 kag ginasubong ang existing nga activity. Ang duga nga pagbahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran. 75% na ang progress ng construction sang Sumag Public Market diri sa syudad sang Bacolod. Suno kay punong Barangay Rodney Carmona mahimo nga matapos ang merkado sa Nobyembre o kon Disyembre. Ang proyekto nga ginbutang sa Old Market ang may kabugusan nga pondo nga 63 million pesos. Ini ang naglapad sang 2,500 square meters. Mayroon naman sang parking area sa second floor sang merkado. Nagdugang naman si Bacolod City Loan District Representative Greg Gasataya sang 10 million pesos nga budget agud nga maibaka sang iban nga equipment kaangay sang generator set, water system kag transformer kag iban pa nga kulang. Sa existing ordinance sang Sumag Public Market nagabayad sang arkabala ang mga vendors apang ginaplano nga ini ang pataasan bangod ako ang kinahanglan nga pondo para sa maintenance kag electricity. Suno kay Carmona mahimo nga mautdan galayon sang power supply ang merkado kung kulang ang pondo para sa electric bill. Nagpasalamat naman ini kay Gasataya bangod mahimo nga ma-decongest na ang traffic sa palibot sa merkado bangod mayara sang parkingan sa second floor kag mapalaparan ang hatubang nga bahin agod nga may parkingan ang mga tricycle. Ilakip naman sa ordinansa ang provision ango sa panugutan nga makaparking sa second floor bangod 40 ka mga salakyan ang makaigo diri. May store sa babaw, may CR, pero si daw ang half na amo na parking area, ang half na libligya man. Ang aton all tenants la sa vendor, ang mga vendor sa mga accommodate na. Priority. Okay, priority na sila. So, kulang-kulang pa kanina ang mga isa kilo galing yung ulo ko kasi masunggod. Masunggod dito. Nabatian si punong Barangay Rodney Carmona sang Barangay Sumag, Bacolod City. Samtang ginpatag naman sang chairman sang Committee on Human Rights sa sangguniang lungsod ng clemency nga ginatag sa presidente sa mga preso nga napamatbata na sa sentensya sa kaso nga ginatubang. Ini kasunod sa pahayag sa Department of Justice nga magasumiter sila sang listahan sa Office of the Executive Secretary sang 300 ka mga persona nga deprived kon persons deprived of liberty nga sarang hatagan ni President Bongbong Marcos sa executive clemency. Ang executive clemency ang o kung executive clemency ang laban nga ginatag sang chief executive kada sa adlaw sang Pasko. Suno sa kay Bacolod City Councilor din sa Novero, mayroon na sang 5 kasay sa executive clemency. Isa ang ginakipan sang commutation of sentence, remission of fines and forfeitures sa property, pardon nga ginalakipan sa absolute kag conditional pardon, reprieve kag amnesty bisan wala pa ang conviction. Kung absolute pardon ang ginatag sa presidente, totally exonerated na ang preso kag makabalik na ini sa susunod nga wala na sang anuman nga pina o kung multa kag angay lamang nga wala nakasala. Ang conditional pardon naman ang patawad sa preso apang may mga kondisyon sa iya nga pagkahilway. Executive clemency kaluoy nga gina para sagahay sa atong presidente sa mga na-convict nga mga persona o kung bisan wala pa na-convict pero posibleng mapasakaan panumbungon pag may limanik na sahi isang ginatawag executive clemency. Kabay sa pagpahayag ni Councilor Reneseto Novero, ang chairman sa Committee on Human Rights sa City Council.
Kag sa katapusan nga balita, duha ka mga lalaki ang arestado bangod sa illegal gambling kag suspected shabu sa Barangay Vista Alegre, Syudad sang Bacolod. Ang mga individual ang nadakpan sa akto samtang nagahampang sang bugoy. Ang mga suspesado ang ginkilala nga sanday Peter Lim, 41 anyos, kag Dominic Cernal, 18 anyos, lunsay mga residente sa nasambit nga lugar. Nakumpiskar sa mga suspesado ang 14 ka mga batad nga gamit sa paghampang sang bugoy, kwarta nga nagabalor 1,070 pesos, duha ka plastic canister kag 5 ka sachets ang suspected shabu nga nagikan kay Lim nga ginabanta nagabugas sang 2 ka gramo. Pagkapasakaan sang kaso nga paglapas sa Presidential Decree number 1602 kag Republic Act 9165 ang mga suspetsado. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 25 minutos sa kaligan sa takna ng alas 5 sa hapon. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Tag sa ato sa ring Christmas countdown, 109 dias na lang o 108 dias na lang nabilin na Pasko na. Apang antes pa magita magtakop pa, ato na panabalikan nato sa ring mga headlines. Commercial sex worker sa Golden Field, commercial complex sa Sapuan nga patay sa Purok Progreso sa Barangay Alihis kaina sang kaagahon. Bugaw sang biktima ang ginbilin sa Barangay Alihis, istoryahon sa Bacolod Police Station 7, agud matumod ang ulihi nga customer. Duha ka mabalay gintupok sang kalayo sa Greensville 2, Barangay Villamonte, syudad sa Bacolod kaina sang aga. Duha ka barangay kagawad sang Banago nagsabtanay kadungan sang public hearing angon sa reclamation sa Purok Bayanihan. Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran hindi makambal kung husto ang reclamation activity ni Councilor Vladimir Gonzales sa Banago bago diara ini sa gahom sang DENR. Bago nga merkado sang Barangay Sumag 75% na nga na-construct. Kaginyor batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sang Huwebes petsa 8 sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Kag sa aton nga Bombo News Analysis na ginpadala sa isa sa mga kodyatag pamati sang Bombo Radio Bacolod ginbasa ni Bombo Daniel Elecciones may tigulo Ekonomiya. Atawhan nagabalang-balang, bangod sa mga balaklon ang pagmahal tuman, sweldo wala man masakaan, samtang kagastuhanan nagdugang. Mga ginpasalig wala matuman, ekonomiya nagsarurot daw sa mapukan, dolyar nagmahal ang kambyo, dugang nga pagpapigado. Tagalumapaw nga kautangan, mabudlay nga pagabayaran, gobyerno sa paggasto na sobrahan, dugangan pa sa mga kawatan. Mananom na lang kita sang kamuti, 20 pesos nga bilis ang bugas, imposible. Kaysa karon nagtaas magid gani sang labi. Mangunguma, wala sa gyapon, maayudahi. Kasubo nga sitwasyon, kasamilang kita biktima sa paglimbong. Madali lamang abi kita papatihon. Pilipinas daw hindi na makabangon sa kapigaduhon. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Dionisio Castro sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukan kunyagan naton nga mga Pilipino